sa tak ng alas 11. Bombo kahit kanino sa nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 80 dias na kag Paskwa sa aton sini nga mga kabombo, pero nagapalayag na karon ang programa Bombohanay sa udto sa gihapon diri sa DUFM Bombo Radio Iloilo. Ang flagship station sa the undisputed #1 radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Sa aton sini nga pagpalayag adlaw kita karon sa Huwebes, Oktubre 6, tuig 2022. Sa aton sini nga mga kabombo live, kamalang taong Bombohanay sa udto sa Facebook page sa Bombo Radio Iloilo. Subong man sa Bombo Radio Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sang Bombo Radio Iloilo. Sarang man nga mabatian live gamit ang imong cellphone sa mag-download naman sang Bombo mobile app. Maging updated karon sa madalaguan kag mga nagapangunang mga balita sa paglagon sa www.bomboradio.com, ang official website sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon, inimo alaga ni Mang Kurban, Bombo Cham Blanco Hover. Kag karon yari madalakuan kag mga nagapauna nga mga balita. Estancia Massacre Update. Police Brigadier General Leo Francisco na hinaya na kag wala na satisfy sa investigasyon sang Special Investigation Task Group Palimosfer. Ang Regional Director nagpadulong sa Banwa sa istansya agod nga magpa-brief sa mga investigador nga nag-imbestigar sa sining massacre. Dugang pa nga mga balita, pagliwas ang girder sa Agadan flyover na eksplikar na bala. Ini sa sandigman sa panaysayon ni SB member Petri Mañez nga ginpalabutan siyang mensahe kag sa iya sini nga ginpa counter check amo sinang na resultaho, amo sining nakitaan sang Committee Chairman on Transportation sang Sangguniang Bayan sang Pavia nga nagaliwas ang isa iya ka girder. Ati anong plastada sini, anong eksplanasyon sang Department of Public Works and Highways, anong eksplanasyon sang International Builders Corporation? Okay, ti sang nakaligad kapag padawag sa pagsinapol ni SB member Pita Trimañez ang hambal sang representative sang DPWH, I will get back to you as soon as possible. Tinabalikan kang napathagan na bala nila ang palamangkutanon. Dugang pa nga mga balita, benepisyo sang one COVID allowance na talana na nga iga panagtag. Sa malawig man nga tiyon nga paghulato sang mga health workers, mahimo na sini nila nga mabaton. Ibantayan sa aton sining nga pagpangalagad ang dugang nga may impormasyon tuhoy sa sining one COVID allowance. Sa pihak nga bahin na Banwa, pagpasaka sa flag down sa taxi, wala na calibration sa metrohan. Ang magwa sini, for example, halin ikaw abi sa Haro Plaza, padulong ka diri sa Dalan Mapa, ang imo sini nga balayran is 85 or 90 pesos. Bali ang guwaya sinadugang ka na lang 5 ka pesos. Sa aton sini nga mga kabumbo, bali ang balayran mo 95 pesos. Kung mag-85, 90 pesos. Pero sino bala makabenepisyo sang 5 ka pesos nga pasaka sa flag down sang taxi?
Amo na karon ang aton sini nga pag-istoryahan diri man sa pagpalayag sa nga Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa iban pa nga mga talupang nun kag mga nagapauna karon nga mga balita nasyonal diri sa aton man sini iya nga pagpangalagad, istoryahan naton ang mga mainit man sini nga balita sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Kaysa nga bulan sang August nagasaka ang unemployment rate sa 5.3% o kon ginabanta sini nga 2.68 million Filipinos ang wala iya sang trabaho. Tikon wala kaya sang trabaho banwa bot silingon nga ti maano ka man apektado man ang imo sini iyang pangabuhi hinabi pa kung wala ka iya sang trabaho. Tapos may pamilya ka or pamilyado ka, masakit-sakit gawa sinibanwa, paminseron, kag paligban, ang imo sining pang adlaw-adlaw, dugangan pagid karon iya sa pagsaka sa presyo sa mga nagapangunang balaklon. Palimbawa, naging lamang nga banwa, nagapamintala naman ang pagsaka sa presyo sa karne. Nagahilapit na nga daan ang Pasko, Yuletide season. Tikon magtaas presyo sa karne, laban-laban mataas man ni presyo sa karne sa baboy, karne sa isda, manok kag iban pa. Paano ni karon iya magkapian-pian, paano karon makasaulog sa pamaskwa ang 2.68 million Filipino nga wala iya sa trabaho. Sa aton sini nga mga kabumbo, di kabay pa nga tagan manini sa nagakigo nga pagtamod karon sa Marcos administration. Kay hindi to yang pagpinalumba sa mga pinalumba to yung maglantaw sa Grand Prix dito sa may Singapore. Kaga kung sinong mabulos sa mga nag-resign siniya nga mga cabinet secretary. Amo sining isa sa mga ginatutukan karon, dapat man iya tutukan sa aton siniya nga presidente. Sa aton sining mga kabumbo kung paano inyo matagan sa trabaho ang 2.68 million Filipinos nga kung wala trabaho laban-laban magutman gidini. Abi ko anay magapanumbalik na kita sa golden era, golden age sang tsimpo sang Marcos Senior. Amo gining asam-asam kung sa Tagalog pabla. Ginahandom sa mga Marcos supporters nga pananglitan kuno iya nga magpungko si Bongbong Marcos magdaog. Sos Maria kagusip mangin manami kuno ngaton sini nga pagpangabuhi. Ano pag nami is pangabuhi nga halos tanan niya nagmahalo sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Sa iban pa nga mga balita sa aton sini nga pagpangalagad diri man sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto, dugangan naton ini karon ng mga mga pag-eksplikar bala kung may mga nagliwas kung ano ining sistema nung plastada sining aganan flyover. Why pagani kaubos ang sinamo iya problema to sa ungka flyover ang DPWH kag ang International Builders Corporation. Here comes sa ganan flyover sa ton sining mga kabumbo. Ti makon mo liwas ya, why nagangot? Ang lain pa sinadira banwa. Kay basi mag-usdang karon ti dugin-tungtong lang ni Rano, ipakita blaliwat mabukres. Dugin-tungtong lang ni Rano isa ka girder. Diraya sa mga ganan lain ang blakon umusdang niyang ginatungtungan kaga sos Maria kagusip magruplaag na daw. Sinalom kakurul ba? Anyway, balik-balikan nato ni ng mga detalye karon sa maday nga pagpalayag sa Bombo Hanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon.
Ang tambo o kung bamboo shoots magaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod. Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition, Oktubre 6 na, 2022 sa Christmas Countdown. 80 days to go bago ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. Ang desisyon ng Organization of Petroleum Exporting Countries, OPEC o OPEC Plus, na babawasan ang oil production ng 2 milyong bareles kada araw, umaniya ng batikos sa maraming bansa. Samantala naman, mga balita sa Pilipinas, mga Pinoy na walang trabaho pumalo raw sa 2.6 milyon itong nakalipas na buwan ng Agosto. Ilang executive order naman para matugunan ang epekto ng inflation sa Pilipinas, inirekomenda ng isang ekonomista sa Pangulo. Samantala pa rin ang food security goal, on track pa rin ay kay Pangulong Marcos yung planong maging food hub ang Pilipinas, nasa plano rin daw ng administrasyon. At sa international news naman, ang China nagdaos ng anti-submarine drill habang pinalalakas naman ng mga karibal na bansa ang puwersa sa underwater forces. At sa atin namang sports balita, unang laro ng NBA superstar na si Donovan Mitchell sa Cleveland Cavaliers abay nauwi sa pagkatalo kanina. At sa entertainment news naman, Asia's biggest film festival nagbalik sa top form sa 2022. Samantala, Hollywood actor na si Kevin Spacey naman haharap sa korte sa kasong sexual abuse. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Ng Organization of Petroleum Exporting Countries o OPEC Plus na babawasan nila ang oil production ng 2 milyong bariles kada araw, kung saan ito na ang itinuturing na pinakamalaking pagbabawas ng produksyon mula noong simula yan ng COVID-19 pandemic. Ang naturang hakbang ay posible umanong magdulot ng pagtaas na naman ng presyo ng mga produktong gasolina sa international market. Ang OPEC naman ay grupo nga ng mga major oil producers kasama na ang Saudi Arabia at Russia. Ang anunsyo ng OPEC Plus ay matapos naman ang kauna-unahan nilang pagpupulong noong huling naganap ay noon pang Marso ng taong 2020. Sinasabing ang pagbabawas ng 2 milyong bareles kada araw sa produksyon ay katumbas yan ng 2% sa global oil demand. Agad namang naapektuhan ang presyohan ng tinatawag na Brent crude oil na umangat ang presyo ng 1.5% nakatumbas sa mahigit sa $93 kada bariles. Ang production cuts naman ay magsisimula na sa buwan ng Nobyembre, samantala naman binatikos ng US President na si Joe Biden ang kanyang administrasyon itong naging desisyon ng OPEC Plus na tiyak na tatamaan ang mga low at middle income countries na nakakaranas na rin ng mataas na presyohan ng krudo. Samantala naman, mga balita sa Pilipinas, inirekomenda ng isang ekonomista doon sa Kamara de Representantes kay Pangulong Bongbong Marcos ang ilang serye ng executive order para maaksyonan daw ang epekto pa rin ng inflation o mabilis ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa Pilipinas. Sa isang memorandum para sa Pangulo na may pamagat na Food, Feed and Fuel Analysis and Recommendations on September 2022 Inflation Rate, inirekomenda ni Albay Congressman Joey Salceda ang hilang hakbang para makontain ang tumataas na mga presyuhan. Kabilang sa rekomendasyon kung saan nga siya rin daw ang tumatayo kasing House Committee on Ways and Means Chairman, yung mga aksyon may kaugnayan sa pagkain. At una rito sa pagkain daw, nagpanukala mababatas yung executive order na nag-aatas daw para sa inventory at paglalabas ng lahat ng mga binili at available financial at material resources para sa agrikultura. Gayon din na mabilis na pagkumpleto ng lahat ng mga nakabimbing pagbili para sa agrikultura ay maaari ding mailabas ang executive order na nagtitiyak daw na lahat ng problema sa supply para sa pagkain at iba pang mga farm producer ay maaaring luwagan. Samantala nagpanukala rin siya sa magkaroon ng order na nag-aatas
utos sa Department of Transport para matiyak ang maayos na daloy ng trapiko patungo sa mga inter-island nautical routes. Executive order daw na nag-aatas sa lahat ng mga paaralan at barangay na gumawa ng community edible gardening programs at yung pagsasagawa ng food processing at storage training para sa mga magsasaka para mapangasiwaan pa ang mga sobrang pagkain. Samantala rin dapat din daw yung buhayin yung vermiculture para sa animal feed o pagkain ng hayop sa ilalim ng Pangulong Marcos Jr. Ikalawa sa feeds at imported products, inirekomenda niya ang mababang taripa para naman sa inaangkat na mais hanggang 55 o taasan daw ang minimum access volume. Giyon din yung pagpapataas ng kasalukuyang 150,000 na metriko tonelada na import program para naman sa refined sugar, subalit sa ilalim ng auction system para mabawasan naman ang price differential at makalikom pa ng mga revenues para naman sa domestic sugar at sa sektor ng suporta. Ikatlo sa fuel at indigenous energy sources, ipinanukala pa na mababatas ang pagtiyak na ang mga hydropower dams ay mahusay na makapag-produce ng supply sa magitan ng desalting at yung pagpapataas ng produksyon sa domestic coal at pagkonsidera sa pansamantalang pagluluwag ng Department of Energy moratorium sa expansion na rin ng planta na gumagamit naman ng mga domestic coals. Ang naturang mga panukala na rin ay kanya ring ibinigay na rin sa Palasyo ng Malacanang upang sumailali naman sa mga rekomendasyon. Samantala naman sa ibang balita, ang food security goal on track pa rin daw ay naman sa pagbibigay din ng Pangulong Marcos. Yan, iba pang mga balita mula naman kay Bombo Dennis Samito. Binawi ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ang mga pangamba ng ilang sektor ng lipunan kaugnay sa issue ng food security. Nitong umaga ay personal na nagtungo ang Pangulo sa isang malaking aktibidad para sa food and aqua products ng ating bansa at dito ay muli niyang binigyang diin ang kampanya ng gobyerno na maabot itong target nga na food security para sa lahat ng Pilipino. At pinangunahan ng Pangulo ang Aqua Link Exhibit 2022 at yan ay idinaos sa bahagi ng Pasay City. Kasama ng Chief Executive ang malalaking food and agri business group at yung Agriculture Senior Undersecretary na si Domingo Panganiban ay present din sapagkat ang Pangulo ang tumatayong kalihim ng naturang tanggapan o yung Department of Agriculture ay nagagalak siya na makita yung mga development dito sa Agri and Food Aqualink exhibit. At present din si Senate Committee on Agriculture Chairperson Senator Cynthia Villar. Dinaraos nga itong aktibidad na ito sa World Trade Center kung saan ay sinimulan ang nasabing aktibidad ng magbigay nga ng hudyat at si Pangulong Bongbong Marcos mismo ang nagpasinaya ng naturang event. Ang exhibit na ito, Bombo Elmar, ay inaasahang magsisilbing daan para dun sa mga bagong kaalaman, bunsod na rin ang gagawin pa na paglulunsad ng iba't ibang aktibidad kabilang na yung 27th International Agribusiness Exhibition at yung mga seminar dito, yung 21st International Food Process, Packaging at Product Exhibit at marami pang iba kasama yung 16th National Fisheries Exhibition and Seminars. So ayon sa Pangulo, kung talagang pagbubuhusan ng atensyon itong ating mga aquaculture at ganun din yung agri-products natin manggagaling dun sa mga lalawigan o mga malalayong lugar ng ating bansa. Pero produktibo ay matitiyak natin yung food security ng ating bansa. Kaugnay niyan, narito pa ang mga pahayag ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So now it is time to once again lay the path for our agricultural industrialization. And this is a good first step for all of us to once again introduce ourselves to each other and to find the way forward with the new global economy. Let me first of all recognize our farmers, our fisher folk, our livestock farmers and breeders, the great unsung heroes of our nation. Because of them, we have food on our tables.
because of them, we have the sustenance we need to pursue our endeavors for the betterment of our nation. Of course, I would like to thank the organizers and participants of this event. And I thank you for this kind invitation to be with you at this extremely important and momentous day. It is a pleasure to work with you in pushing for holistic approaches that advance this critical industry. As an agricultural country and an archipelagic country, food products from our farms and fisheries depend mostly on the dynamics of time and season. On better days, our agricultural and fishing sectors yield harvests that contribute to the growth of our economy and no less than feed our people. Pagkatapos nga nitong aktibidad sa World Trade Center of the Philippines ay dumiretso naman ang Pangulo sa contract signing dyan sa South Commuter Railway Project. Yan ay idinaos naman sa lalawigan ng Laguna. At mamayang hapon may iba pang mga aktibidad ng Pangulo na dadaluhan at yung iba ay daraos mismo sa loob ng Palasyo, Malacanang. Bombo Elmar? Bombo Dennis, napakalaki na pinuntahan na exhibit ng Pangulong Bongbong Marcos, itong International Trade Exhibition, Agriculture, Food, Aquaculture. Ika nga, Bombo Dennis, sana naman may makinabang dito yung ating bansa. Bombo Dennis, napakalaki pala ng pagtitipo na yan, itong international recognized na trade exhibition dyan sa lungsod ng Pasay, Bombo Dennis. Ganun na nga, Bombo Elmar. Ang kinakailangan kasi dito, yung kaalaman ng mga grupo-grupo at iyon yung itatawid doon sa mga kanayunan, doon sa malalayong lugar ng bansa. Kumbaga, yung mga simpleng sistema na ginagawa dito at nakikitang epektibo, ito yung itinatawid. Kaya may mga ganitong exhibit, Bombo Elmar. May mga pasilidad na pinapakita dito at iyan, yung inisa-isa. Kanina pinapakita natin yung inisa-isa, ininspeksyon ng Pangulo, yung kumbaga produkto ng mga kababayan natin. May mga pasilidad, may mga gadget na ginagamit at nagiging epektibo doon sa ilang grupo para doon sa pag-culture nila. Halimbawa, yung sa mga palaisdaan, sa mga halaman, meron na kasing inilulunsad na mga nakaka-produce ng produkto kahit nasa syudad, pero mga gulay, Bombo Elmar. At iyan ang nais ng Pangulo na makarating hanggang sa kaduluduluhan ng ating bansa para kahit papano nasa loob ng bahay o sa iba pang area ay nagiging produktibo at sila mismo may pangkonsumo. So yan yung nakikita niyang solusyon para sa issue ng food security, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, iniulat ng Philippine Statistics Authority o PSA na nasa humigit kumulang 2.68 million ng mga kababayan nating mga Pinoy na edad 15 anyos patas ang walang trabaho na naitala sa nakalipas na buwan ng Agosto. Ito'y bagyang mas mataas pa kumpara naman sa naitalang 2.6 million noong nakalipas na buwan ng Mayo. Ito'y katumbas ng national unemployment rate na 5.3% mas mataas kumpara daw sa 5.2% noong buwan ng Hulyo. Sa nasabing period, nasa pinakabaluwag na Alert Level 1 ang Metro Manila at ilang lugar naman sa bansa. Samantala pa sa ibang mga balita, ang bentahan ngayon ng karne ng manok at ng baboy tumutumal pa sa gitna ng pagtaas yan ng presyo ng mga nasabing produkto. Alamin pa yan sa nagkalap na balita ni Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Ever, Bombo Elmar. Alam nyo, konti na lang malulula na talaga tayo tulad dahil dito sa tulad na lamang ng presyo ng gulay sa mga pamilihan ay tumataas din. Hindi rin nagpapahuli yung presyuhan sa karne ng baboy at manok. At sa pag-ikot ng Bombo Radio Philippines dito sa Metro Manila ay may mga nakuusap tayong ilang mga tendero at may-aring ng mga karne na binibenta. Ayon sa kanila, sa ngayon tumutumal na talaga ang bentahan ng karne ng baboy at manok dahil sa pagtaas ng presyo nito. Sa kasalukuyan kasi ay nasa 10 pesos hanggang 20 pesos na ang itinaas ng presyo sa kada kilo ng karne ng manok. Ngayon, kapag sa isang buong manok, kapag binili mo yan, nasa 200 pesos yung kada kilo yung halaga niya.
And then kapag choice cut naman ang iyong binili, nasa 220 pesos naman yung magiging presyuhan kada kilo. Bahagya rin nagtaas ang halaga ng karneng baboy na sa ngayon pumapalo nasa 340 pesos ang kada kilo mula yan sa dating 300 pesos na kada kilo. Kaugnay niyan, pakinggan natin yung bahagi ng pahayag nitong ating mga nakapanayam. Matumal ngayon eh. Matumal, konti-konti na ngayon. Kasi medyo mababa kasi sa kabila minsan eh. Wala naman sinasabi. Bigla na lang tumataas, biglang bababa. Yung baboy, 340. Dati bumaba, naging 320, 300 eh, yung bentahan. Tumaas na naman. Tumal. Dati isang buba, ngayon kalahati na lang. Wala naman masyado na. Manok, mataas pa rin po. Ang retail namin is 200 ang buo per kilo. Tapos yung choice cut is 220 per kilo. Siguro, tataas pa talaga. Kasi pa-December na short ang supply, mataas ang demand. Siyempre, gusto na namin ng customer. Kung wala yung customer, paano kami makakabenta? Hindi naman namin pwedeng ipiting yan kasi siyempre fresh yan, di ba? Hapon yan, mag-iiba na yung amoy, mag-iiba na yung ano. Kaya hindi namin maipit, tapos mahal yung bayad namin sa pwesto, di ba? So kailangan yung ino-order namin talaga, mauubos lang within maghapon. Hindi namin pwedeng ipitin yung presyo na gusto lang namin yung presyo na ganun. Depende yun sa binibigay sa amin ng supplier. Tumal, sobrang tumal po, sobrang tumal. Wala talaga, yung dati namin halimbawa, kaya namin magpaubos sa lamesa ng 100 kilos ang isang ano. Ngayon yung 50, pahirapan pa. Ganon din ang ginagawa namin. Halimbawa, yung kumukuha ko sa Magnolia, isang bagsak namin, 10 crates. Pumapalo yun ng mga 180 to 170 ang isang bagsakan ng kilo. Ngayon, ang kinukuha namin, usually, mga nasa 50 na lang. 50 kilos na lang. Kasi wala talagang bumibili. Yan yung bahagi ng ating mga panayam doon sa ilang mga tindero at may-ari ng karnihan sa isang dalipapa dito sa bahagi ng Metro Manila. So narinig natin, Bombo Elmar, no, yung kanya-kanyang paliwanag nila kung bakit nga nagataas itong presyuhan sa kada kilo ng karne, ng manok at ng baboy. Alam mo ba, bukod dyan, kanya-kanya rin sila ng paliwanag doon sa kanilang mga customer. Siyempre, umaalma yung mga customer nila kasi nagbabago nga tumataas itong presyuhan sa kada kilo ng karne. At siyempre, kanya-kanya rin sila ng diskarte. Kung dati marami silang kinukuha na mga bultuhan, yung binibili nilang mga supply ng karne, ngayon binabawasan na nila, Bombo Elmar, para matiyak na mauubos pa rin yung kanilang binibentang mga karne kahit na medyo matumal yung bentahan sa ngayon, Bombo Elmar, Bombo Ever. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Marlene. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman, nakatakdang isagawa ng Commission Elections o COMELEC ang pilot test ng Register Anywhere scheme para sa voter registration system sa Piling Mall sa Metro Manila. Ayon kay COMELEC Acting Spokesperson na John Rex Gaudianco o Laudianco, ang naturang sistema ay convenient para sa mga registrants para magrehistro sa kanilang mga napiling mall kung saan nila nais na makapagparehistro bilang botante kahit pa ito ay labas na ng kanilang residential city o kinaman ay municipality. Sa pilot test, maglalagay ang COMELEC ng 2 sets ng voter registration booths. Ang isa ay para sa registrants, applicants na residente ng city o municipality kung saan nila isasagawa ang satellite off-site registration. Habang isa naman ay para sa registrants o aplikante na hindi residente ng isang syudad o munisipalidad kung saan isinasagawa ang satellite at kaya naman ay off-site registration. Yung mga pangalan ng mga registrants o mga aplikante ay ipoposti pa rin yan sa Office of the Election Officer na may jurisdiction sa naturang residential city o municipality, pareho rin sa regular registration process, salig naman ito sa batas na umiiral. Samantala naman, sa iba pang mga balita, manggagawang Pinoy sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Dumarami pa ayon yan sa Bureau of Internal Revenue. May karagdagan pang detalye si Bombo Raymond Tinaza. Samantala, babalikan natin Bombo Everly, dyan sa Senado. Samantala muna ang Philippine Statistics Authority, pagtingin pa raw ang may strategiya at implementasyon kaugnay sa pag-digitalize ng civil registration and vital statistics sa bansa na napakahalaga sa ating mamamayan. May detalye pa itong si Bombo JC Galvez.
Bombo Elmara, paigtingin ng Philippine Statistics Authority o PSA ang kanilang mga estratehiya at implementasyon sa pag-digitalize ng CRVS o yung Civil Registration and Vital Statistics sa Pilipinas. Sa ikalawang pambansang kumbensyon ng Philippine Statistics Authority, kasabay ng paggunita ngayong buwan ng istatistika, inihayag ni Undersecretary Claire Dennis Mapa na ang Civil Registration and Vital Statistics System ay isang malaking programa ng ahensya kabilang ang mga stakeholders ng bansa, maging ang lahat ng mga Pilipino. Dagdag pa sa paglaki ng populasyon sa bansa, layunin ng programang ito na mapabilis ang pagpapadala ng Civil Registry Document Services sa Pilipinas gaya ng mga birth, death and marriage certificates, Certificate of No Marriage Record o CENOMAR, Advisory on Marriages or Certificate of Marriage or CEMAR, Certificate of No Death Record o CENODET at marami pang iba. Pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Undersecretary Claire Dennis S. Mapa, National Statistician and Civil Registrar General ng Philippine Statistics Authority. That the Philippine Statistics Authority has already incorporated digitalization of civil registration and vital statistics system as part of its major deliverables for this year 2022 to further improve the efficiency of the delivery of civil registration services in our country, as it has been identified as one of the key strategies to attain the goals of the Philippine CRBS Decade 2015-2024. Yan, Bombo Elmar, ang bahagi ng pahayag ni Undersecretary Mapa. Una rito, Bombo Elmar, noong nakarang taon, nag-conduct na rin ang ahensya ng kanilang paunang pambansang konbensyon kung saan ay tinalakay ang mga hakbang sa pagpapaigting ng civil registration and vital statistics noong kasagsagan ng pandemya. Isinagawa ang paunang National Convention kaugnay sa civil registration and vital statistics upang masiguro na kompleto, napapanahon ng datos at wastong produksyon ng mga impormasyon. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, ilang mga barko ng China namamataan pa rin dyan sa West Philippine Sea. Yan, iba pang mga balita mula naman kay Bombo Annalise Subirano. Ging matagumpay ang resupply mission ng Western Command sa may bahagi ng Sierra Madre sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Ayon kay Joint Task Force Commander Captain Alan Javier, ang matagumpay na resupply mission ay bunsod sa patuloy na isinasagawang dialogue ng Pilipinas sa kapitbahay nating bansa, ang China, na patuloy sa pagiging agresibo. Sinabi ni Captain Javier, kabilang sa mga supplies na ibinigay para sa mga sundalo na nakastation sa BRP Sierra Madre ay mga pagkain, tubig, gamot at iba pang mga supplies, kabilang ang maintenance and repair equipment na kakailanganin ng nasabing barko kasama ang crew nito. Kinontrata ng Philippine Navy ang isang commercial boats na maayos na nakapasok at umalis ng Ayungin Shoal gamit ang nakasanayang entry at exit points. Ito na ang ikatlong magkasunod na resupply mission na isinagawa ng gobyerno na walang naitalang panghaharas o pambubuli ng China. Sa kabilang dako, ayon naman kay Western Command Commander Vice Admiral Alberto Carlos, talagang sinadya nila na hindi magpadala ng escort vessel sa commercial vessel na nagdala ng supply. Ayon kay Carlos, lahat ng paraan ay gagawin nila para hindi magkaroon ng tensyon sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Inihayag naman ng mga crew ng supply boat na kanilang namataan ang presensya ng 2 Chinese Coast Guard, 5 Chinese militia vessels habang sila ay papasok at palabas ng Ayungin Shoal. Habang isinasagawa ang resupply mission, nagsagawa din ng patrolya sa West Philippine Sea ang barko ng Philippine Coast Guard, ang BRP Malapascua. Samantala, nilinaw naman ng pamunuan ng Philippine Marine Corps na ang mga gagawing joint war games sa pagitan ng mga sundalong Marines at US Marines sa Palawan ay walang kinalaman o walang pinatatamaan na bansa, lalo na ang China. Pakinggan natin ang pahayag ni kay Philippine Marine Corps spokesperson Major Emery Torre. Palagi tinatanong sa akin if it is like similar response to an attack on the Philippine waters like the West Philippine Sea, but it's actually not only a capability demonstrations in Palawan and in northern southern Luzon. It is only a fictional scenario.
Yan ang pahayag ni Major Emery Torre, ang tagapagsalita ng Philippine Marine Corps. Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, patuloy pa rin sinisilip ng Senado ang issue sa kontrobersyal na operasyon nitong mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. May mga detalye pa si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Ermal, live tayo ngayon dito sa Senado at nagpapatuloy pa rin yung mga committee hearings, partikular sa mga budget ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. At ito ay patuloy pa rin na binubusisi yung usapin ng Philippine Offshore Gaming Operators o yung POGO. At kaugnay nga niyan ay lalo pa raw tumaas ang bilang ng mga Pilipino na nagtatrabaho na ngayon sa Philippine Offshore Gaming Operators sa pagitan ng 2020 at 2022. Ito ang inihayag ng Bureau of Internal Revenue, isa sa maraming ahensyang inibitahan sa pagdinig ng Senate Committee on Ways and Means sa Economic Cause at pakinabang ng POGO operation sa bansa. Sa data na binahagi ni BIR Director Sixto D. Jr. noong 2022, mayroong 16,736 manggagawang Pilipino ang nagtatrabaho sa licensed POGO. Mas mataas ito sa 15,745 na naitala noong 2021 at 13,991 naman noong 2020. Kabaligtaran nito, ang bilang ng dayuhang POGO workers ay tumaba o kaya ay bumaba sa 14,838 noong 2021 mula sa 28,394 noong 2020 bago umangat sa 17,509 noong 2022. Sa porsyento ng POGO workers itong 2022, umabot sa 48.87% ang bilang ng mga Pinoy na nagtatrabaho sa industriya. Sa position paper na ipinadala ng BIR sa Senado, sinabi ni D na data provided by the Bureau of Local Employment shows na meron talaga yung tinatawag na gradual na pagtaas ng Filipino workers kumpara sa mga foreign nationals na nagtatrabaho sa POGO industry. At ito, Bombo Elmar, ngayon ay katapos lamang yung press briefing naman na isinagawa ni Senate President Juan Miguel Zubiri kung saan nagbigay ng ulat kaugnay sa mga total so far na mga nakumpirma na ng commission on appointments ng mga opisyal ng gabinete ng Marcos administration at yung mga budget hearings na ginagawa. Natanong natin, Bombo Elmar, yung concern din natin, bakit ang mga senador, gaya mismo ni Senate President Zubiri, hindi sumasama sa mga previous foreign trips ni Pangulong Marcos na usually ay nakasanayan sa mga nagdaang mga presidente. Pakinggan natin yung naging bahagi ng pagpapaliwanag ni Senate President Migs Zubiri. Hindi ako makakasama kasi ako chairman ng Commission on Appointments. Kung wala ako dito, walang ma-appoint. Lalo na tayong lagapak sa appointments. If I join the President in the last 3 weeks, siguro, dadalawa lang siguro secretary na appoint. So, I have work. No, there's no issue at all. As a matter of fact, I was excited to see, to talk to Speaker and the President today sana under the signing of the 2 measures which was postponed till next week. Pero walang problema yan. As a matter of fact, we were supposed to have LEDAC also. Pero, yung LEDAC, Yan. So yun. Yan, Bombo Elmar, yung bahagi ng pagpapaliwanag ni Senator Zubiri sa katanungan mismo ng Bombo Radio at wala raw intriga sa pagitan nila at ng Pangulong Marcos, Bombo Elmar. So live. Oo, malinaw na. Sabi niya, na-intriga ka. Sabi ko naman, hindi. Kasi nakasanayan natin na mga previous presidents ay bit-bit lagi yung mga senador at mga particular yung Senate President maliban sa Speaker ng House, Bombo Elmar. So live, mula pa rin dito sa Senado, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mga ka-Bombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines.
Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the Face-to-Face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita, Bombo International News. Ang Football Association of FIFA nag-alok na ng tulong kay Indonesian President Joko Widodo hinggil yan sa soccer management kasunod ng nangyaring stampede. May pag-ulat pa dyan ang Bombo Radio Iloilo. Nag-alok na ng tulong ang governing body ng Federation International de Football Association kay Indonesian President Joko Widodo upang marisolba ang problema sa larangan ng sports lalo na sa football. Ilang araw magkaraang naganap ang stampede sa isang football stadium sa East Java Province na ikinasawi ng mahigit sa 130 katao. Sinabi ng presidente na mas kilala sa tawag na Jokowi na nakausap nito si Association President Gianni Infantino na nag-alok ng suporta lalo na sa soccer management ng Indonesia. Ayon kay Jokowi, ipinag-utos na nito ang full audit ng stadiums sa buong bansa upang masiguro ang compliance sa safety at security protocols. Kaugnay naman sa posibilidad ng FIFA sanction sa Indonesia kasunod ng stadium disaster, ipinauubayan na lamang ni Jokowi sa asosasyon ang paggawa ng desisyon. Ayon naman kay Bombo Ginavela Limpin Kumla, Bombo International Correspondent sa Indonesia, nag-request na ang Federation International de Football Association sa Indonesia Football Federation upang magbigay ng full report kaugnay sa insidente na tinawag ng asosasyon na a tragedy beyond comprehension. Sa ngayon, nananatiling suspendido pa rin ang mga football matches habang hinihintay ang resulta ng investigasyon sa nangyari sa Kanjuruhan Stadium sa Indonesia. FIFA management, the FIFA president discuss about any help that they could give so that Indonesia will be able to provide a more fun games, fun and safe. Lalo na ang football ay isang napakalakas na sport dito at paborito ng karamihan ng mga Indonesians. Si Bombo Ginavela Limpin Kumla. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansa Radio ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo ka-Star Nation, alam nyo ba na may mga bansa rin na hindi nagse-celebrate ng Christmas? Ito ay ang Afghanistan, Algeria, Bhutan, North Korea, Libya, Mauritania, Sarawi, Arab Democratic Republic, Saudi Arabia, Somalia, Tajikistan, Tunisia, Turkmenistan, Uzbekistan at ang Yemen. Sa ating Christmas countdown, 80 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati. Kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the undisputed number 1 radio network kinakantry ang Bombo Radio Philippines. Sa aton sa mga kabombo standby, partikularmente sa mga health workers, kay natalana ng iga-release ang one COVID allowance. Ining one COVID allowance sa malawig sining tiyempo ginahulat-ulat inisang aton nga mga health workers. Ano na ang status ini sa aton nga mga kabombo kag may particular na bala nga mga petsa kung saan o i-release ipanghatag ining nasambitan karon iyang one COVID allowance. Standby, kaya ibalo naton ining kaupod sa follow-up report ni Bombo Ria Mumlan. Direktamente karon sa Department of Health Regional Office 6. Check ta si Bombo Ria sa report. Please come in. Nag-release ang statement ang Department of Health tuhoy sa pondo kon mas kilala nga one COVID allowance kag special risk allowance para sa mga healthcare workers kag non-healthcare workers kahapon sa Oktubre 5. Pang-apiser sa ila statement, wala pa sa gihapon sang guidelines o konsulundan sa paghatag sa nagakadapat nga allowance iniman suno kay Arnold Celestino, Chief Administrative Officer sang Department of Health, Western Visayas.
Naibaluan nga nag-release ang Department of Budget and Management sang 1.4 billion pesos nga pondo para sa mga nabilin nga wala na baydan nga mga healthcare workers kag non-healthcare workers. Para sa mga detalye, ari ang pahayag ni Arnold Celestino. Actually, for now, ang press release pa lang ang ging release ng Department of Health Central Office, and kami diri sa regional office ginahulat pa namon ang guidelines from Central Office para makita namon kung ano ang mangin coverage ang amount nga ging release nila para sa pagbayad sa one COVID allowance for both healthcare and non-healthcare workers kag kung ano nga amount ang coverage sa sini. Sir, may ara na kamo data kung pila ang mga halatagan ninyo? Actually, sa Subong, almost, sobra pa siguro mga 22,000 something. Hindi lang kahatag dito ng specific na data. Kaya kadamo-damo abis ng health facilities. Nga, since January to June, naka-comply sila sa requirement nila sa pag-encode sa One OCA information system, and ang release na gilang sang fund ang ginahulat. Ano subong ang obrahon ninyo, sir, para mahatagan ini ang mga non-health workers kag health workers ang ilang assistance kay handom kag dumot man ni nila, sir? Dugay na nila nulat. Actually, ang may mga files na kami dito na-approve na nga mga na claims, no? And nakahatag na kami na dati advisory sa mga facilities na kung may mga healthcare workers sila may land bank account, i-submit man nila. And then tanan nga requirement previously na relay na namon as early as January. So for those nga sang wala sang land bank account, may other option man din consider ang agency. So ang mahatag na lang kami siguro later on advisory kung mabato naman namon ang guidelines nga din sa central office. Mensahe, sir, ako na assurance nga mahatagan gid ni sang nagakadapat nga allowance sa aton nga mga workers, sir. Basta ara sila sa approved correct list, no? So mo nang listahan naging file sang ging submit sa mga health facilities sa Manila, aging approve sa Manila. Basta ara da ilang ngalan, may kasiguraduhan gid yang mabayaran sila. Cham, ang ining Department Circular nalakip ini sa number 2022-0397 ang one COVID-19 allowance kag special risk allowance kung sa diin mga gabaton ang mga healthcare workers and non-healthcare workers ang amo sini 3,000 pesos for low risk, 6,000 pesos for medium risk, kag 9,000 pesos for high risk. So hulat-hulaton pa nila ang budget halin sa Department of Budget and Management, ipasa ini sa central office kag idulong sa Department of Health Western Visayas kag ihatag ini sa mga eligible nga healthcare workers kag non-healthcare workers. So bantayan gid ni nila. Bamutang. Tikon sa bantayan ay lang Bombo Ria tuman na kalawig sining tiyempo nga paghulat kag pagbantay man sa ila kag do nagagwa niya sa karon nga ang napartiniser sa ila siniya para iya sa mga health workers kag non-health workers naton do maigo na lang ni karon iya sa daw kasubo nga halos walang pakitluuyan nila kag luhod-luhuran nila ang ila sini nga gintrabahuan, ginbutang man nila sa risgo ila sini nga kabuhi, nagpulaw, no? Kag ano man risgo man sa ila sini nga pamilya Bombo Ria pero aton sini nga gobyerno daw kasubong iyang tama kaayo, no? Tama kaayo sa termino nga pagpasalig, mayo sila magpasalig kagati kung sa nasaling ko na gani hulatanay hasta sa nga mahulat ining mga health workers naton kay may mga ginapakaon man ining iban sini pinangutangan na nilang ila sini iya nga mga sweldo na nagasalig pa kag makapian-pian man kun tani ining ila sini iya nga one COVID allowance sa Bombo Ria. Amo gani Bombo Cham, ikaw na gani nagsakripisyo, hindi ka pa mahatagan sang kahigayunan bala Bombo Cham, dapat gid gani nga ikaw ang atipanon this time kay ikaw sa tunga sang pandemya ikaw nagigbato para mabuhi ang ining mga tao. So dapat gid man nga insigida mahatagan man sila para man ma-recognize ang ilang kontribusyon sa medical field Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Ria Mumlan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Salamat kid na Bombo Ria nang-release na gani ang DBM. Mahulat naman iya sa kung ano ang guidelines. Kanon mo abi kaya mo ng proseso mo. But kung mas
ginahatagan karon sa nagakigo sini nga prioridad. Importansya ang aton sini nga mga health workers. Mas ginhatagan kung tani niya sa nga prioridad sa aton sini mga opisyales sa gobyerno. Hilabi pa nga ti ini sila ang makabig naton iya nga mga nagsakripisyo. Hindi lang iya basta-basta iya nga kaugalingon sini nilang ilang nga ginsakripisyo, pati na ang ikayong lawas man sang ila sini karon nga mga himata. Iti kung ikaw iya nagatrabaho kag na-assign ikaw sa COVID emergency sa aton sini nga mga kabombo, hindi ka man iya makahambal nga 100% matapos ikaw nga nagpaligo abi, matapos ikaw nga nag-disinfect, no? Hindi man ikaw makahambal nga 100% na gid safe ikaw kag magpauli ikaw sa inyo sini nga balay. Dakong posibilidad pa sini banwa nga may mga nagpilit pa dira sa imo sini iyang virus kag sarang nimo nga masaylo or matransfer ini sa imo sini nga mga himata. Kag speaking sang pagdisinfect kag pagpaligo, ining mga health workers naton nga sa bilog sini nga adlaw nagasuksok sang personal protective equipment. Ang balhas sini nila sa sulod sang PPE ang hindi man hamak. Kag ini sila banwang hindi man niya makadali-dali nga siling pag off duty sini nila, ubahon lang ni nila silang ilang nga mga PPE kag maligo dayon. Tipas mo naman karon ang guwa sini nila. Ini nga mga pagsakripisyo kung tani kung ginahatagan gid sa nagakigo nga importansya kag prioridad sa aton sini nga mga opisyales sa gobyerno, madasig tani ning apresasyon sa nangin risgo, sa nangin sakripisyo sa mga health workers naton. Pila ka mga doktor bala ang pinsalo ninyo nagkalamatay? Mga frontliners naton? Para iya nga magserbisyo, para iya nga dapat sang nagakigo siniya nga bulong sa mga nauna nga pasyente sa nga coronavirus disease 2019. Tido ginabutang iya sa lang-alang sa gyapon ng aton sini nga mga health workers kag daw kasubong nga do pasipadaan. Dati hulat lang ko muna kung saan ma-release, ti karon kay na-release, mahulat naman sa guidelines. Way nga daan ting bagay. Pag-release ang pundo, ara ng guidelines, kunti mapanagtag na dayon. No wonder sa aton sini nga mga kabumbo nga ang mga doktor, ang mga nurse, mas gina-prefer nila iabanwa nga magpanulong sa iban sini nga nasyon kag didto mag-practice ang ila sini nga profesyon. Kay magluwas iya nga on time kag nagatupa ang ila sini nga mga sweldo abi or allowances, well taken care of pagid sila sang gobyerno dito sa iban sini nga nasyon. Tapos sa karon ang Department of Health manglaghap iya sa mga health workers nga pila kagatos kalibo to ang kinahanglanon naton. Sang damlag lang nagpagwa iya sang statement ang Department of Health nga ginakulang kita sa mga health workers. Ti sino man mi nga health worker, sino man abi nga doktor, sino man abi nga nurse, ang mapabilin pa dispungsod Pilipinas kag magsakripisyo. Ngating iban nga ni nagsakripisyo na pero ginapa lawig ang agoniya nga napartiniser na sa ila, sila pa yang mahangla kag mahulat sa malawig sini nga tsimpo. Tinira pa lang nga daan, duway nang ginapresyar sa ngaton sini nga gobyerno. Ang sakripisyo kag ang risgo sa ngaton sini mga health workers. Kaya mo ni sang una bla, sang manograduate ako sa high school, Bombo Chris. Galibog man ulo mo kung anong imo sini nga mangin kurso iya pagka-college. Tiambal nila, nurse ka lang bala to. Kay para pag-graduate mo, pa-Amerika ka dayon. Kaya mo na bala, amo nang mentalidad mo.
uso sang una ang kurso nga nurse nga ang pinaka barato sini nga magasto mo humalin iya first year tubtob nga graduar ikaw, way labot sina banwa. May mga board exam, licensure exam rather, no? May mga iban pagin sini nga mga examination nga dapat nimo pasaron. Tini magnubo sa 1.5 million pesos ang gastuon mo. Tapos kung maging registered nurse ka na, sa ton sini nga mga kabumbo, hindi man makompensate ang imo sini nga sweldo, kaya ang guwa mo kung mag-ubra ka di sa ospital, voluntaryo. Pero dito sa iban sini nga nasyon, ginapakamahal ikaw sa iban sini nga nasyon dito. Filipino nurses are amo sini, we are very grateful, amo sini amo sadto. Pero kita nga kaugalingon sini naton nga mga workers sa patag sa ikayong lawas, why taya gina atipan, why taya gina pakamahal. Kung tibiyaan kita tapos mahambal-hambal kita ang ginakulang kita sang health workers. 46 minutos sa kaligad sa takna sining alas 12. Pagbalik naton banwa. Nasabat pala sa DPWH ang pamangkot ni SB member P3 Manyes. May kantanan sa nagliwas sining nga girder sa ganan flyover. Lakip na diri ang city engineer. First time in history nga panugutan nga mag-intervenir kag mangin kabahin sa mga projects diri sa syudad sa Iloilo. Balikan nato nini matapos ang pinaka-importante nga mga panumdum oras. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Paradio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza, ang central landmark sang Molo. Isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992.
Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs sang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, tenabran ng Nahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalba sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade. Time 52 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sang nakaligad sining may nadlaw ato nagpakigangutan si SB member Pete Trimañez sang Pavia Iloilo, no? Siya niyang committee chairman on transportation. May kantanan sa sining kung ano ang mga planuhan sini nila at the same time na istoryahan sa pagpatigayon sa isa iya ka public hearing. Kaupod ang Public Safety Transportation Management Office kag sumungman ang Department of Public Works and Highways. Kung madumduman, nagpadala lamang sang isa sang representative ang DPWH Regional Office 6 kag una bes way makahatag sang specific date kag kung anong mga patigayonon dira sa Ungka flyover regarding sa sining pag-usmod sang pundasyon, pagbalod-balod sang alagyan dito sa babaw kag paglitik sang mga tinabuan, pag-crack no sang konkrito sa ibabaw sang flyover. Ginlakip diri ni SVP Trimañez kay sandigman sa mga reports sang pabiyanhon kag mismo iya ging counter check ining paraligban karon sa bahin sang Aganana flyover nga kun sa diin may liwas sa aton sining mga kabumbo. To be more specific sa kun ano ning liwas, ginpadulungan sang Bombo News team kag ginkuan sang video clip ang ginatumod karon nga liwas kag sang nakit-an diri sang Bombo News team sus Maria kagusip po natungtong sa pundasyon kag wala nagaangot nangin paraligban ini karon sa aton sining mga kabumbo nga amo sining sitwasyon iya sa ganan na flyover sa aton sining mga kabumbo. Tingin pamangkot man ni SB Trimañez ang sabat sa iya sa mga representative from Department of Public Works and Highways nga balikan lang kuno nila si SB Pit no? As soon as possible. Di sa no inang as soon as possible nakapathag ng ginman bala ang Department of Public Works and Highways sa Committee Chairman on Transportation sang banwa sang Pavia. May kantanan sa pagliwas sang girder sa ganan na flyover. I-check nato nina with Sangguniang Bayan member Pete Trimañez sa banwa iya sang Pavia.
SB Pete, good afternoon. Live ikaw sa Bombo sa Udto. Makita ka man sa Facebook page, Facebook Live, YouTube channel, sa Bombo Radyo Iloilo. Once again, welcome, sir. Good afternoon, Git Bombo Cham. Good afternoon man sa mga nagpalamat isang programa mo. Sa mga kasimanwa natin, may daya din hapon dyan sa inyo tanan dyan sa Pavia. Alright, SB, tuyag namon, we are very curious kung nakasabat na mala ang Department of Public Works and Highways tuhoy sa imo sining query last time nga nagpatigayon ikaw sang public consultation regarding sa nagliwas nga girder dira sa may aganan flyover, SB Trimania, sir. Bombo Cham, as we speak, no, wala pa kasabat sa ato ng DPWH. Sang ginpresentan nato nining picture nga ginpadalaman sa aton sa mga concerned citizens dira sa Banwa sa Pavia kag sa mga motorista man natungod sa ilan obserbaran nga pagkiwi dira sa isa ka girder. To be specific, Bombo Cham, ang number 3 nga girder, if you're coming from Barangay Maliao o kung naling ka sa airport back to the city, ika-third ni siya nga girder. So actually ginpakita taning picture sa mga engineers ng DPWH, and they assured us nga tagabalikan kita nila kinagapangay kita sa pathag kung nang ini nga girder ang pag-tilt is this parts ang design or kag specifications ang sining flyover Bombo Cham. Alright. Right now, ginaagyan na dira, namin ko ang ginaagyan malapit dira, pasabol pa sang mga salakyan, hindi bala SB, kay kagasang nagligan sinimadlaw, kagina nagbalik kami to, nag-check kami sang exact location. Ang nakita namon, sus Maria kagusip, dumakaradlok ini, kay way nagaangot, gintungtong lang ini sa pundasyon. SB, as we speak, ara makita mo man guro sa aton sining Facebook Live dira, may circles to nga, SB? Yes, actually na Bombo Cham. Actually, it happens on September 28, kagipresentan naton. Kaya actually Bombo Cham, no, ang kinutuyog ito sa aton nga committee hearing sa September 28. Supposedly, we're going to ask DPWH ang status ng flyover sa Ongkados, ang timeline sa ilang pag-repair because it is very vital or nga information because nga mag-proponer kami sa atong traffic scheme, no? While nga ginaobra ng ilang flyover, kaya we just don't want nga ma-hamper man ang operations nila, as well as mabutaman sa peligro ang mga pumuluyo nga dagagi dira samtang nga ginaobra dira sa Ongkados. So insert na lang ang atong pamangkot sa other matters kagipresentan naton sa ila. Ang ining naobserbahan sa mga pumuluyo sa mga netizens, sa mga concerned citizens, as well as sa akon man nga verified the following day. So nakita ginaton nga may tilt, no, kag or misaligned. That's why nga nagpangayo kita sa ila sang design o sang ila gid nga blueprint, no, kay klaroon ko lang ni Bombo Cham, amo lang iban matingala nga Committee on Transportation ni ang nag-lead. Way back in 2019, asa subong, kapila lang kita ni nag-initiate sa pag-sinapol o ng DPWH. So it's not only today, or it's not only September 29, July 29. Since 2019, ari na kita sa Committee on Transportation nga nag-meeting or nag-conduct ng committee hearing upon ng DPWH with regards sa flyover construction. That's why nga sa subong, padayon natin ginamonitor ang progress sang sining construction kay Bombo Cham ang ining nga project. Dako gining nga bagay para sa mga pabyanon. Dako gining nga bagay para sa mga taga central towns. Kaya mapadasig ang pagkadto na mo sa syudad as well as ang mga taga syudad madasig ba nagpagbiyahe nila kadto sa central towns kag sa airport. Aha, kagti sa imo man gin palabot abi SB Pit mo, alang-alang sa imo naging palabot ang concern, ipasa mo ba sa iban? Hindi pala, SB member Pit Remania, sir? With due respect sa mga kaupod ko sa Sangguniang Bayan, I'm sure they're also doing their part man. Upod man namon sa committee si Councilor Buboy Bilasa, nga mo ng amon nga big brother sa Committee on Transportation. Siya man ang chairman sa Committee on Infrastructure. Nagapamangkot kami kay SB Buboy Bilasa sang iyaman nga opinion. Tinaga-share mo siya sa amon. Amon nga involved kami diri sa Committee on Transportation. What I mean is, we are here. We are committed man nga bululigan namon ang problema sa nga nakitaan sa mga pumuluyo as well as amon obserbaran diri sa flyover diri sa amon sa Banwa sa Pavia
duwagin ni sila Bombo Cham ka flyover. So amo na nga ti gabay pa ngati nga matagaan kita sa explanation para mapaabot man naton sa mga pumuluyo kung ano man ni ang status ang sining girder nga nag-misalign Bombo Cham. Right now, SB, may nakita bala kamo nga mambal naton abido mangin safety concern sa mga pavianhon may kantanan sa amo sining estado sa nga aganan flyover dira. Well, of course, sa nambal namon, ang aton nga experience nga nakita sa Plaungka. Do halos tanan na nakulbaan, no? Especially nga ti may kabalod-balod sa babaw. And then, ginako man sang DPWH at Bombo Cham nga may vertical displacement despite of the test nga gin-conduct nila prior to the construction. So, amo na nga ti gakabalaka gid kami. Hindi lang kami sa Pavia, but ang mga lagagi nila. Nga kung hindi ni siya ma-explain sa DPWH, nga niyang may tilt or misalign diri sa girder. So, siguro may aragi kita nga kakulba, no? So, muna nga ti dapat nga ti explain or ipathag nila sa mga pumuluyo ang ining girder nga nag-misalign. And sa mga taxpayers, Bombo Cham nga nagasaligid kag nag-expect ang ining flyover would be very matapos ang kanami isang quality as well as nagasanto ka nagakonform git sang design and specification nga gin-approve sang DPWH prior sa iya construction. Okay. Buwas nga adlaw may patigayunon sining pagsinapol man with the Committee on Transportation man diri sa bahin niya sa syudad sa Iloilo kag si Kagawad Sedfrey Cabaluna naka-mention nga ipatawag niya mga first town committee chairman on transportation agod nga mahisayran man sa kag mamangin harmonious sa kun ano gid man mga adjustments kapag patigayunon. Nakabaton man ikaw sa nga imbitasyon na SB? Yes, we're thankful gid kay sa counterpart namon kay Councilor Attorney Sed Cabaluna. Kay because in-invite niya kami nga mga katapo sang or sang chairman sa Committee on Transportation sa First Town halin sa Auton, Leganes, San Miguel, Pavia, and also we invited si board member Ramon Soriano being the chairperson sa Committee on Transportation Sangguniang Palalawigan. Bombo Cham, nagtukod kami or kami nag-meeting na kami sa mga councilors nga nag-chair sa Committee on Transportation 2 weeks ago. Kaya amon ginaplano nga magpatukod kami sa Iloilo Transport Council or Traffic Council. But at least we can harmonize ang amon nga mga plano sa traffic sa mga resolution ordinansa na tungod sa transportation. And hopefully ma-formalize ning amon nga Iloilo Traffic Council nga katapuan sa mga chairperson sa Committee on Transportation sa First Town sa City. Amo man i-involve man namon ang mga heads ng Traffic Management Office sa different local government units diri sa aton sa syudad kag sa probinsya sa Iloilo, Bombo Cham. Sa pagkabalo ko, invited man ang Department of Public Works and Highways by tomorrow. Base dito pa lang, makapamangkot ka sa ila. SB, kag kung well represented man lang ang DPWH, makasabat man sa mga palamangkutanon pinaagi sa imo, palamangkutanon sa mga pabiyanhon? Yes, actually na, Bombo Cham. Nagasalig kita nga ti mag-abot ang mga heads ng DPWH kag sa contractor man para makashoot man kita sang question na tungod sa aton nga concern regarding sa flyover dire sa Kados kay sa September 28 ang ginapamangkot nato ng mga field engineers apang why sila nakasabat because nga ti ang instruction istoryahan ang traffic. So hopefully tomorrow makapamangkot kita direkta kay ARD Alfruto para at least matagaan kita or makasabat man kita sa mga palamangkutanon sa mga kasimanwa naton kag sa mga nagabay dira with regards sa pag-tilt sang isa ka girder dira sa Aganan flyover, Bombo Cham. SB, thank you so much for your time. Maayong hapon sa imo. God bless. Thank you so much, Bombo Cham. God bless, more power and keep safe. Thank you so much. Deriwavit si Committee Chairman on Transportation, SB member Pete Trimanyes. Setyembre 28 patugin pamangkoto, no? Nalakip sa other matters kiti hindi man na yan naton siling pabayaan talang
Abay lang danay kay way pa man mahumana. No? Iisa pa sa kilid sa ongoing construction sa ngaganan flyover, ginagyan na dira. Pangita bala mong bukres ang pag-aagi kay ginato sa mga salakyan pa, may mga motorist, may mga nagamotor pa daw sa aton sini nga mga kabumbo. No? Di ko nang kilala ko pa, pahilayo lang siya bumbotsam. Disaster waiting to happen ini. Nga na naman. Kay last time to, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, disaster man na natabo sa boom truck. Oh, ano ganitong tawag to? Nalipat ako sa boom truck din man to. Atong naguba man to bla. Ang crane. Sus, mga boom truck niya ako. Ang crane sa Department of Public Works and Highways. Tingin explicar man to sa aton nga sa likod kuno naghalin amo siya mo sadto ti siguro ang pamilya nga natabuan way man guro gin panugutan sang mahal nga makako kag ang mga guardian angel siniguro nila ang nagasubaybay gid sa ila sining travel sang amo sadto iya nga mga panyempo kay natawa nyo blaw. Gupi girang nalikod sini nga bahin sa nga pick up po. Ha? Sa aton sini matag palamati. Ti may mga nagalabay dira nga mga salakyan sandig man sa nakit-an sang Bombo News Team sa pagkuha naton sa nga video clip. Mga video clip halin kagapon tubtob kagina sang aga kagin pakita ang sitwasyon sa aton sini nga mga kabumbo. Kung ano ang plastada sini nga ganan na flyover. Tikon nagausdang ini padayon ini nga mag-usdang or kung anong sistema sinadra banwa nga ang Department of Public Works and Highways lamang kag ang International Builders Corporation ang nakahibalo kay ti sila ang may mas madalom sini nga pag-intsende in terms of construction, ti dapat kung tani ipathag nila sa pumuluyo kag coordinate sila sa mga opisyales sang banwa, katulad ng ilamang abi sa banwa sang Pavia, agud to nga ti makapatigayon sang mga precautionary measures, agud nga ti pananglitan kung padayon gin man na nagausmod kung ano ang gin tunaan sining pagliwas iya sang girder number 3 malikawan naton ang trahedya sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Mayara pagidra ang close up pagibla Bombo Chris. Ipakita ta sa ila. Nga tuman pag idiya ka makakurulba nga sahi isang sitwasyon sa aton sini nga mga kabumbo. Nga kung sa diinti, kung ordinaryo ka lang iya nga tawo, imang lapsi kag maalsa gid ang imo sini nga atay Kung imo sini nga makita sa sining nasambit karon iyang sitwasyon sining aganan flyover nga wala sa iyay nagaduot nagliwas kag anong sistema sini? Paano ni nila mapasiguro nga mag-connect ini siya? Mangin joint? Ano-anong plastada sini? No? Sa aton sini matag palamati. Ti ginabutang taya sang Department of Public Works and Highways kag International Builders Corporation sa haom-haom kay tubtub sa sini nga mga tinion
Why sila yung maka-explikar kung nga natabo ini banwa? Ti suno pagani sa mga structural engineer nga kilala naton. Sa aton sini nga mga kabumbo. Sini dapat ining mga flyover, no? Dapat ang girder sang taytay nakakamber kuno ini. Ining daw naga-arko sa bala para sa additional settlement. Pero ti kung makita nyo nila flat siya banwa sa aton sini nga mga kabumbo. Ti posibilidad sini kung mag-us-us na dira ang kung nagatubang ka, kung nag-us-us na dira gamay ang sa tuo nga bahin sa girder, tiya mo man na nga naganganga kag may gatal na kag daw nagaliw subong sa aton sini nga mga kabumbo. Tisang mas temprano pagani mayo lang kay natalupangdan ini kaging palabot gilayon sa mga opisyales dira. Sa mas temprano napalabot sa Department of Public Works and Highways. Kaya ang ginakakulbaan naton sinibanwa nga basi malaway ini matalupangdan kagagin na surusimintuhan lang tiong ka flyover part 2 naman kita balod-balod kaga litik hurog paas pahilayo lang. Sa aton sini nga mga kabumbo. Nagalibog ang ulo naton. Nga sa amo sini kadako iya nga balor sang proyekto may mga kasubong sini nga sitwasyon. No? Ti sinong dapat nga manabat sina diri? Sa ungka flyover, ang problema hambal sang Department of Public Works and Highways ginaako nila ang tanan nga responsibilidad. Kung ano man din ang problema sa ungka flyover, ang pag-usmod sang pundasyon, ang pagbaha sa ibabaw sa flyover, ang pagbalod-balod, ginaako tanan nila nga responsibilidad. Ang saganan flyover niya, ang project by the way is 115 million pesos. We are talking hundreds of millions of pesos mga kabumbo. Now, hindi niya kay piso, 2 pesos, 300, 200, 500, or 20 mil, or 10 mil, milyon niya ginistoryahan ta. Sa aton sini makabumbo, mayo kong project lang ni sa science kay nga human sa styrofoam o kon aluminum kay lilintukin siya baklan ta isa kabalde nga super glue Kung hindi super glue butang ta diyan o ganina butang mo na bumbo Chris sa pang solda. O ganing gaitom na blaga epoxy. Bubuan ta ni kay isa kagalon lang epoxy para nga tapos na problema ta. Pero ang inistoryahan ta diri iya flyover proyekto sa gobyerno. Tapos mo sining sitwasyon niya. My goodness. Tiyang balantayan pagid sinadiri. Malan nyo kung ano? Ang Sunset Boulevard. Anong construction sa Sunset Boulevard? Malan nyo kung sino kontraktor? Na IBC mang Japon. Mangkuton taguro si former Senator Franklin Drilon ang big man sa Senado. Okay man ang kadamo-damo tadri proyekto sa syudad sa nga Iloilo sa harap pa siya sa Senado. Pero ang kontraktor daw moamo lang man sa Japon. Kaga nanging resulta, inutile. Senator Frank? Galing kitindo, hindi mo man di makita subong si Senator Frank ay do dito na sa namulya sa Cebu. Ano nalagyo? Nalagyo na sa? Ang bugal sa nga Iloilo, nalagyo na kay iyaw ni ang Sunset Boulevard na kay pasapirsa na ni Tito Frank. Tito Frank?
Tila tawan nyo bala banwaw, mga hundreds of millions nga balor sa proyekto. Ang gwa niya ya perwisyo, dipiktuso kag problemado. Tibwas, hindi pag hindi masabat kag hindi pag matagan kung anong sistema, sitwasyon sa ungka flyover kag sa ganan flyover abe. Tikon ako sa inyo sa bahin karon sang regional office sang Department of Public Works and Highways, magre-resign na lang kamuda. Buwas ang pagsinapol kung kalamay ang aton sini nga pag-istoryahan, dapat ang matambong mga hasindiro. Tikon buwas maginatubangay ang mga sindiro kag padalaan mo sang karga tapas, maeksplikar bla na nila? Makasabat sila sa palamangkutanon? Pila na ka instances banwa nga ang mga chief of office o ang mga tawo nga among makasabat sa mga palamangkutanon ginpatawag sa isa kapag sinapol, why nagatubang? Gawa na sila nagatubangaw? Kay they don't have the balls! Dumduman nyo to problema sa pagpangusisa. Hindi mga pagpangusisa sa sining modernized jeepney. Kaya makasabatan nito ya, selti parbito sa muto nga tsimpo. Si DJ RD6 mo. Hindi gali DJ Rich. DJ RD6. Sa ton sini nga mga kabombo. Ti, ang ginpadalaya ya, hindi man maka-eksplikar sa kung anong luyag nga mahibaluan sa mga opisyalis sa siyudad sa Iloilo. Amo man ang natabo to sa pagpatawag sa isa iya ka public hearing ni SB member pa Prit Tirmanyes. Representative lang yung ginpadala. So hindi sila maka-eksplikar sa aton sila nga mga kabumbo. Amo na bla, kung nagakinahanglan, kung may gira, kag ipatawag ang tanan sila nga warriors, hindi nyo kami iya pagpadalaan ka kusiniro. Kay kung may gira, iya bumbumel, why ka na yan simpo nga magluto pa mo? No? Masigang ka pa da, mapakalayo ka pa, mapabukal ka pa kaklamay, kalamay, katubi, o kung ano na ya, warrior yung ginapangita ta. No? Nga kabalo magtiro, tanda magtiro, kung mawadaan bala ti eksperto sa hand-to-hand combat. Tiya mo ning masaming sitwasyon banwa. No? Kung may rimalaso sa mga katulad sini, proyekto sa national government, proyekto sa regional office, padalaan niya lang kay mo sang representative iya, hindi man na mabasol na to ng mga representative. Kaya they cannot speak in behalf. Sang ila sining opisina, kayang instruksyon sa ila, tambong lang kamo to. Kung may mga palamangkutanon, ipasa nyo lang sa ako. No, galing kiti unavailable ako subong. Unavailable sang kaungo mo eh. No? Kay naton, waay ka iya sang balls nga mag-atubang kag mag-eksplikar. Why kuya sa may ginapatuhuyan sa ungo nga tinaga nga gingamit ko, pero kung naigo ka kuriit lang. 19 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Sa aton sininga pag panumbalik ka banwa, isugpon ko na yung report ni Bombo Angel kay first time in history ni kuno nga nagpasugot ang Department of Public Works and Highways nga mangin kabahin ang City Engineer's Office sa mga proyekto diri sa syudad sa Iloilo. Kag Estancia Massacre update. Ang Regional Director sang PRO6 nagpadulong sa banwa sa instansya kay luyag yang nga i-brief
sa kung ano na ang latest development sa sining Estancia Massacre. Magluwasin na dire, hambal sa regional director, na hinayan siya kag hindi siya satisfied sa investigasyon sang Special Investigation Task Group Palibosfer. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang 24 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohan ay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Angel Tan sa kangot sining balitang isyu man naton sa bahin sang Department of Public Works and Highways. Ang city engineers ginpanagutan na nga mangin kabahin sang mga proyekto, construction diri iya sa syudad sang Iloilo. Check naton si Bombo Angel. Bombo Angel sa report, please come in. Bombo Champ, ginpasugtan sa Department of Public Works and Highways ang City Engineers Office nga ma-involve sa proyekto sini nga ongka flyover. Sa interview sa Bombo Radio, si Engineer Joel Herasmea, Electrical Inspector 2 kag Vice Chairman sa Task Force Voltahe sang City Engineers Office iyaging kumpirma kag base sa pagsinapol kaupod ni Mayor Jerry P. Treñas kag Engineer Salvador Pedregosa, iyaging pahayag nga nagpasugot ang Department of Public Works and Highways nga i-involve na ang city engineers sa proyekto sini una specifically ang ungka flyover Bombo Champ. Kung matandaan, nagsiling si Mayor Treñas nga i-involve nala ang City Engineers Office sa kung ano subong ang sitwasyon
sa ungka flyover, kumbaga Bombo Champ, direct involvement sang team sang syudad in terms sa pagchekyar man sa sitwasyon subong sang ungka flyover. Kaga mangin kabahin sa pag-supervise kag pagchekyar sang construction ang mangin role sang City Engineer's Office in kaso magsugod na ining collaboration kag suno kay Engineer Herasmea mo conduct man sila sa inspection sa City Engineer's Office sa ungka flyover. Kaga ang ining pagsulod sang City Engineer's Office Bombo Champ sa mga proyekto sa Department of Public Works and Highways sa syudad ang posible maagi anay sa written nga agreement man. Kaya nahibaluan mo Champ ang ini ang labing una nga tion ngaging allow sa Department of Public Works and Highways ang City Engineer's Office nga ma-involve sa ilang nga proyekto. Usually ang role sang City Engineer's Office Bombo Champ, sila sini ang nagabaton sa mga proyekto sa Department of Public Works and Highways in kaso nga i-turnover na bala ang proyekto, like nahuman na bala, like ang una-una gid ang kabahin mga pumping stations, mga ang elevator sa ni diversion road Bombo Champ. So ang involvement sining City Engineer's Office hindi lang ining ungka flyover kundi pati pagid ang mga future nga proyekto sang Department of Public Works and Highways diri mismo sa syudad sang Iloilo Bombo Champ. Yari pamatian ang naging payagman ni Engineer Joel Herasmea sang aton ma-interview. Sa namitingan ni Mayor kag ni Regional Director sang DPWH, amo na ang gusto ni Mayor nga sa ila mga project masulod kami ang city engineer. So kon ano ang ang inistorya nila, amo na ang amon pag may mga project coordinated man. So bali sir, ang ginanamin mga project is directly subong ang ungka flyover ina sir? Yes, actually may meeting gani sila sa I think buwas. Based sa ila na meetingan sang last time to, okay man sa kay regional director. Nga daw nag-agree man sila gani ni Mayor nga amo sina ang sitwasyon. Nga every time masulod ang supervision ni city engineer. Bali sir, initially hindi basta-basta makasulod ang city engineer sa mga proyekto sa Department of Public Works and Highways. So paano ang mangin proseso sini sir? Regarding sa pagproseso, mutual naka-istoryanay naman sila. Siguro mutually nang ma-coordinate na lang gid sila eh. Bali through sir papers nga mga hindi lang ni basta-basta mamba nga pasudlon lang dapat may mga undersigned pa. I think may ara gid nga mga papilis nga i-forward man si DPWH nga kinanlan masulod man si city engineer regarding dira. So for subong sir sa situation sa ungka flyover, initially ano ang mangin role sa city engineer's officer? Sa dira siguro ang role sang city engineer maybe makandak man kami sang inspection dira kung ano man ang mabulig namon sa ungka flyover. It comes na ma'am nga kung halimbawa i-involved na gid kami dira siya ungka flyover, kami diri ma'am may mga engineer man ta diri, mabulig gid kami ma'am kung ano ang pwedeng mabulig sa amon opisina para nga mangin safe pa na ang ungka flyover. Bali sir, klaroon talang hindi lang ungka flyover, pati ang mga future projects isa sir? Yes ma'am, suno sa pag-meeting nila ni Mayor, ang hindi lang ang ungka flyover ang sudlon sang or intrahan sang City Engineer's Office, kundi ang ginapaabot pa nga mga project man ni DPWH. Bombo Champ, nabatian naton ang naging payagman ni Engineer Joel Herasmea sang City Engineer's Office nahanungod sa pagpahanugot sang o na pag-allow sa Department of Public Works and Highways sa City Engineer's Office nga ma-involve sa proyekto na sining ungka flyover Bombo Champ. Pero balaan ko yung mas madalom sining rason kung nga nagpasugot ang DPWH nga ma-intervener ang city engineers. Sige Bombo Champ, isugid bisakon. Tiki katilaw sila lightning in thunder mo. Baga-baga Bombo Champ nga pangilat. Ang iablas ang batiya mo ng kanta sang Imagine Dragons. Ang thunder Bombo Champ. Thunder? Thunder? No? Ang thunder na igo gito tanan, why gid ka
Kunang kilala ko pa, do nakatilaw sila kuno sang left hook ni Manny Pacquiao mo. Ang kwa ni Pikachu Pag-lightning in thunder sang isa ka opisyal. Wow. Tig-abs lang kuno tanan mo. Bantayan ta pag ginabas Bombo Champ. Sa meeting to Bombo Angel, may pamahaw kuno ging prepara, pero why gid sa may nagtandog? Sa pamahaw, doon nadulaan sila kuno gana mo. May pangilat di Bombo Champ siguro mo amo na nga do sila man mismo nadulaan man nauya man sila magtandog sa pagkaon kag buwas pagid Bombo Champ. Ulaton pagid naton kag bantayan pagid kung ano pagid man di ang mga interaction sa Department of Public Works and Highways in terms sa pagsinapol nga patig kayo nun buwas mismo adlaw kaga ini tagid na pag buyan man Bombo Champ kay dako ini nga bagay man di sa involvement subong sa Ungka flyover kaya may dako sini nga issue Bombo Champ at the same time ang madamo na nga tao ang gaka-involve knowing man di nga first time sini according kay engineer Joel Herasmilla nga first time nga ging involve ang City Engineer's Office sa proyekto sa Department of Public Works and Highways nga supposedly sila lang ni ang gabaton kung tani kag sila ang gabaton sang i-turn over nga proyekto sa Department of Public Works and Highways pero subong mismo wala pa natapos ang Ungka flyover ma-involve na sila Bombo Champ. Sige. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta radyo, Bombo! Salamat kid na Bombo Angel Tan sa imo sining follow-up report. Sabi pa nga ng isa kong kilala, Bombo Omel at saka Bombo Amay, no? Wala sila kuno nakasalapo like this mo or like that na sitwasyon na nakatungtong lang sila sa ganong edad, hindi pa sila nakatikim ng lightning in thunder. Pero dito, lightning in thunder, lip hook and right kick ba? Right kick. Oo. Lahat-lahat ko nun natikman na nila, pero yung natikman nila nung nakaligad na si Mana, parang first time lang yon. At kung, di ba, pag natikman mo first time pa lang, pag nasarapan ka, ulit-ulitin mo, paano hindi sila nasarapan? Kasi lightning in thunder yon, hindi na sila uulit. Sige, anyo na, no? Tay kunti, sakam nyo ginang lightning in thunder sang isa? Sa aton sini nga mga kabumbo, yung waiga pangsyon, i-turnover nyo sa syudad. Kuti, sakam nyo tanan. Kaya mo mana, sa aton sini nga mga kabumbo, lantaon ta kay ma-intervener na kuno ang City Engineer's Office sa mga proyekto sa nga Department of Public Works and Highways, kagado ano ning kurbata ko do girder ka aganan flyover nga gatiko yaho galiwas. Butangan ko ni guro sa ano ay fiber cement fiber cement. No? Kaya nami lang yung yuman na pero dako-dako ni nga problema kag dako na nga pundo dire sa gobyerno ang nagasto kag pananglitan sos domangin walay pulos. Sa aton sinikaron nga mga kabumbo. So mayo man gani nga may partisipasyon ng City Engineer's Office sa mga ongoing projects kag future projects sa nga Department of Public Works and Highways diri sa syudad sa Iloilo. Oras naton 34 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Sa pihak nga bahin karon sa sining pagplastar naton sa Estancia Massacre. Latest update dire, ang Regional Director, si Police Brigadier General Leo Francisco, ang nagpadulong gid mismo. Subong adlaw sa Estancia PNP. Agot nga magpa-brief sa kon ano na ang latest sa investigasyon sa Special Investigation Task Group. But ang aton ni Regional Director naghambal nga
nahinayan siya kag hindi siya satisfied sa investigasyon karon sang Special Investigation Task Group. Ti sino man biyang masatisfy nga sa aton sini makabumbo may direct witness ikaw sa krimen? Kay may lone survivor? Ara siya sang natabo ang pagpangluthang? Tapos, nabudlayan pa yung pulista nga mag-solve sini? Ano nang status sang mga the so-called identified nga suspitsado? Pero ti, affidavit gani isang pamilya nga balaan man sang Special Investigation Task Group kundi ini sila naga-star, way paslay gani makakuha. Isa man naguro sa kung sa diin nga ti daw hindi satisfied ang ato regional director pero ano pa ginanakita sini nga nagpadulong gito siya sa istansya good nga magpa-brief sang latest development sa Estancia Massacre. I-check naton si Bombo Chari Sumagpao sa iya sining follow-up report. Bombo Chari sa report, please come in. Nagpadulong na subong nga adlaw sa Banwasang Estancia, Iloilo si Police Brigadier General Leo Francisco. Siya ini ang regional director mismo sang Police Regional Office 6 para magpa-briefing dito sa Estancia PNP kag sa SITG Palibosper tuhoy sa nangin progreso naman sang investigasyon sang Special Investigation Task Group Palibosper tuhoy sa kasolbaran sang kaso no sang Estancia Massacre nga natabo sang September 14 dito sa barangay Villa Panian kung sa diin napatay sini ang tatlo ka mag-abyan gid nga si Floyd Fernandez, JP Bosque kaga si Mark Libaw. So personally, suno sa nangin interview man sa Bombo Radio kay Police Brigadier General Leo Francisco nga nagpadulong gid ini siya personal kaga nagbiyahe gid ini siya pakadto sa Banwasang Estancia bangod una bes na hinayan na ini siya sa hulag sang investigasyon sang iya nga Special Investigation Task Group Palibosper kaga ikaduha hindi na ini siya satisfied sa nagakatabo sa investigasyon sang SITG. So quote and quote Bombo Champ no sa ginhambal mismo ni Regional Director Francisco, napakabagal nila. So manog isa na ini kuno kabulan halin sa nga natabo sang September 14 kung isipon naton 22 diyas na ang nagligad sang natabo ang krimen. Hindi amo ang progress nga ginahatag sang SITG Palibosper sa progress nga gina-expectar sang aton nga regional director. So suno sa regional director, aside sa mga ginpanghatag niya nga suhestyon sa Special Investigation Task Group kag sa mga puntos nga ginpang-raise sa nga regional headquarters sa ila sininatabo nga case conference, may ara ni dapat mga basics ang investigasyon sang SITG kung sa diin dapat may ara na ni sila nakuha nga mga statements sa nga pamilya sang mga biktima nga napatay. Pero hasta subong waay ini sila ya sang kopya sang statements sa nga pamilya sang mga napatay. So kung matandaan sang aton yang mga kabombo sa NBI yan nagpasa sang judicial affidavits ining pamilya sang mga biktima tuhoy sa ilang mga statements regarding sa kung ano ang mga nagkalatabo o kung aktibidades sang mga biktima antes ini sila nagpadulong sa Banwasang Estancia. So pag-check yaron sang regional director, check yaron niya kung ang mga puntos kag ang mga questions nga ginhatag niya sa SITG ginobra gid man bala sang task group. So sa pabag-o-bag-o nga statement Bombo Champ sang Special Investigation Task Group, suno kay Regional Director Francisco, ginpaimbestigaran niya na ang pabag-o-bag-o nga statement, ang palain-lain nga statement sang SITG kag kun masabat kaga mabalaan sa investigasyon kung sino ang nagsala o kung ang nagkulang, administratively mangin liable gid ang nagsabat sang sala nga statement. So ginsugo yaman ni ang SITG Palibosper nga mag-coordinate na sa NBI apang hasta subong wala pa ni ka-update sa iya ang SITG kung
nakaistorya na gid man bala ang SITG sa may NBI. So amo ina nagakabahala gid ang regional director, amo na nga personal gid siya nagkadto sa istansya kay suno sa iya mahinay ang investigasyon manog isa na kabulan matapos ang nasambit nga krimen. Yari pamatian si Police Brigadier General Leo Francisco sang ma-interview sang Bombo Radio. Sorry, kararating ko lang ngayon dito sa istansya at kinakausap ko yung mga personnel namin dito sa istansya Municipal Police Station. At nag-inspect din ako ng surroundings. So after this, magpapabriefing ako kung ano yung progress ng ating investigation ng SIT. So siguro you can call me after mga 2 hours para dun sa progress ng investigation. Personally, kaya ako'y nagbiyahe dito, talagang number one, nababagalan ako and I'm very not satisfied sa nangyayari. Sir, paano natin masasabing hindi kayo satisfied sa mga nangyayari sa investigation ngayon ng SITG, sir? Napakabagal nila. It's mag 1 month to. Close to 1 week na lang at 1 month na to and in progress hindi gano'n ang mga ini-expect ko. Ano yung ini-expect dapat sana ng regional director dito, sir? Sana aside from yung nilay down ko na kailangan yung investigation, dapat yung mga basic ng investigation kagaya ng pag-take ng mga statements ng witnesses including the victim's family, yun talaga yung mga first 3 days, 4 days tapos na dapat yun pero nahihirapan sila and we gave them some points during their presentation sa akin sa regional headquarters at yun ang pinunta ko dito kung yung lahat ng mga pinoint out namin na pwede nilang gawin kung nagawa nila. Sir, ano yung mabibigay niyong statement regarding sa pabago-bagong statement din ng SITG Palibosfer? For example, sir, it was on September 17, tinanong namin si Police Lieutenant Amado na kung nasaan yung cellphone ng lone survivor. And he answered, sir, na nasa kapulisan. So, it was last week, tinanong namin ang spokesperson ng SITG, si Police Senior Master Sergeant Lindero, sinagot niya na ang cellphone ni Paruhinog nasa kanyang personal possession. And then pagka the next day, binawi niya ito at sinabi na nasa investigator on case pala yung cellphone ni Paruhinog. Sorry, nakarating nga sa akin yan at alam ko dismayado kayo sa mga ganong sitwasyon. Ako naman bilang regional director nila, pinaimbestigahan ko na at sa amin kasi may mga kailangan kaming sundin guidelines at hindi basta-basta kasi dapat nagsasalita ang isang PIO o isang commander nang walang basihan. So sa investigasyon malalaman natin kung sino ang nagkulang at administratively magiging liable sila. Kung sino man sila na nagsabi ng hindi tama. Sir, ano tong masasabi ninyo na ang information ay sa National Bureau of Investigation nagsasubmit ng affidavits itong pamilya ng biktima at hindi sa PNP, sir? Chari, tama yon na may mga impormasyon na dumarating sa akin, although it's an information. Kaya ang isang punto na binigay namin sa kanila noon ay makipag-ugnayan tayo sa NBI. At alam mo naman ang NBI, pag lumapit ka dyan, dahil law enforcement agency, alam nila na mas maganda yung mas maraming nagtutulungan. At open naman ang NBI dyan sa bagay na yan. Sorry, hanggang ngayon, hindi pa ako binibigyan ng update kung sila ba ay nag-usap ng NBI. Kaya talaga ako ay nababahala na yun ang isang reason kung ba't andito ako ngayon sa istansya. Sir, ano na lang ang gustong iparating ng regional director natin sa ating mga kababayan, sir?
Ang PRO6 ay patuloy na magbibigay ng maayos na investigasyon tungkol sa nangyari dito sa istansya. Sa mga pamilya ng biktima, ako po humihingi ng paumanhin, pero titiring ko naman po na para lang masolve to ay kung sino-sino kung ano-ano ang gagawin ng SITG namin, hindi ako papayag noon at titiring ko na kung sino ang suspect, siya mananagot. Kaklaro Napatian sa statement ni Police Brigadier General Leo Francisco. Sa bagay, hindi ni baton sang award nga sang Cavalier Award kung may may binlod o kung may mansa sining iya nga puti nga inner shirt or nga inshirt, Bombocharya? Oh, Cha? Where na you? Oh, nungtod si Bumbotsari. Saan ba ya sa aton sini nga mga kabumbo? Very unsatisfied or not satisfied. Amo nang ambal sa regional director tati. Sino man abing masatisfy nga masubra na sila 30 bilog da. Ang sworn affidavit or affidavit sa pamilya sa biktima, why gid may nakakuha sila? Tapos, rason-rasunan ka na nga, kay tiki, why nag-coordinate sa mon? Tikon, why nag-coordinate sa inyo, why na dayon? Do parehas lang ni isang mga petty crimes, nga kung may madakpan gani nga statser, ang tinutuyo lang niya sa biktima, abi mabalik ang iya sining nga mga pagkabutang mo. Tikon amo sina pagkatubangay sa police station, ibalik lang niyang kinuha mo kay mo man lang niya kung tinutuyo, tiway na dayon. Pero pag sagsag batasan sa mga kriminal, sa mga snatcher, sa mga makawatan, tinuo mo man ang treatment sa pagkuha sa affidavit sa pamilya sa biktima, kay why sila nag-coordinate, why na dayon, why niya sing imuon ng special investigation na task group Palibosfer. At Bombocharry ang ambal sa aton sining nga regional director, no? Ang mando niya sa SITJ, Cha? Ang kung madumduman na Bombochat na nakapakigangot kita kay Provincial Director sang Iloilo Police Office, si Provincial Director Acolyador, naghambal ini siya nga daw halos tanan naman ni na-explore naman nila sa investigasyon nila sa SITG Palibosfer, pero subong nga adlaw lang naghatag sa statement sa aton si Police Brigadier General Leo Francisco mismo nga kulang pagid ning investigasyon, na hinayan siya kag hindi siya satisfied sa progress ng investigation sang Special Investigation Task Group. Sus Maria kagusip, hindi ko paghambal on air nga ang rason nga na ano ganito? Ano ganing term? Cha? Halos tanan suno kay Provincial Director Acolyador, halos tanan na-explore naman nila, naka-backtracking na sila, naka-check na sila ground information, mga affidavits nakuha naman kuno nila, pero suno kay Regional Director Francisco, ang gina-expect niya tani, may ara niya nakakuha sang affidavits, sang statements, sang pamilya, sang mga biktima ang SITG, pero bisan isa wala gid, Bombochat. Kaya ang halos tanan nga na-explore na, nag-backtracking na, may mga na-debunk na, tido kasubong iya nga natak-an na mag-imbestigar ang Special Investigation Task Group. Natak-an na sila kung natamaran. Ang gina-expectar ni R.D. Francisco, 3 to 4 days after natabo ang krimen, ara ng affidavit sa pamilya, tinisa nga. Ano yata nila yan kay Jebron lang? Sa SITJ? Ano klase naman? Is that quality investigation? Katamaron investigation, guro? Bombocharry?
amo na gani ang siling mismo ni Regional Francisco nga gakabahala na siya sa ginapadlaganan sa padulungan sang investigasyon. Amo na nga siya mismo na nagdesidar personally nga magpadulong nagidiretso dito sa banwasang estansya para mag-briefing kag para lantawon ang mga progress nga ini kag kung ang mga suggestions bala niya kag ang mga puntos nga gin-raise dito sa task group natuman gid man bala niya kay 22 days na after sang natabo nga krimen hindi gid siya gihapon satisfied sa nangin progress sang investigation sang SITG kag hindi ini siya magbaton sang progress nga ginahatag siya sang SITG kay hindi amo na ang gina-expectar niya nga progress. Heads will roll mag-amo sini. Anyway, thank you so much, Momo Sari. Thank you, Kitsa. Ini si Bombo Chari Galia Sumagpao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo. Bombo! Dari wavit ang follow-up report ni Bombo Chari Sumagpao. Ini magbaton si Police Brigadier General Leo Francisco sang update sang Special Investigation Task Group. Kay nahinayan siya kag wala siya hindi siya satisfied. Butsilingon pa kon sa mga terminolohiya sa hiligay nun, napigawan ang Regional Director sa PRO6 sa investigasyon sang Special Investigation Task Group. Ti ambal sang Regional Director ta siya may isa na kabulan hindi amo na sila yang ginexpectar ko. Tinagapangusisa sa mong Regional Director to? Ang mando sa Regional Director ta, di ba? Last time naghambal si R.D. Francisco nga ang tanan nga sarang nga mapamangkot sa kay Jebron, ipamangkot kay Jebron, tiginin mo ina sa mga investigador naton sa Special Investigation Task Group. Kung may mga witness nga ginawiyatan ang Special Investigation Task Group, mangita pagid sang iban nga mga witness 3 or 4 to confirm o kon iribat or gamito nato ng mga tinaga sang IPPO Director to debunk sang statement ni Paruhinog or sang other witnesses. Tiway ged. Isa pagin sa mga notisyara naton, that is why nga skeptical kita ang pagbago-bago sa mga statement sang Special Investigation Task Group through sa ila sining spokesperson. Tingin na pa imbestigaran na ni Karono? Ni R.D. Francisco? Dumduman nyo itong inambakok gapon? Dumduman nyo itong inambakok gapon? Atom lang ang bakok gapon nga galain buot sa mga pulis. Pero hindi sa akon. Hindi sa mga reporter, hindi man sa mga kupdanan kuning angkor. Basta may kinalainan na sila yung abota. Kay nagakadalahig sila. Yan ba sa Regional Director? Tas hindi sila dapat nga basta-basta na lang nga magwakal nga waisang balasihan. Kay mangin liable sila administratively. Tido kailinit siguro pinsaron bumumel, no? Tatay ka, sugoon mo makbataan mo, lain sugo mo, lain Manila ginimo. Ginsugo mo, why nila ginpate? No? Sa aton sining mga kabumbo? Di dapat sila pang binghalon mo na. R.D. Francisco, sir? Dapat na painsindiyon mo na sila nga hindi among ila siniyang nga ginahimo kag hindi amo nang gina-expectar nimo nga mangin resulta sa ginapangita nimo nga quality investigation. Sa aton sino makabumbo? May pipila pag hindi ka natukiban ang Bombo Radio Investigative Report Section Team nga daw nangin paraligban kag posible kung tani nga makabulig-bulig sa investigasyon sining
Istansya massacre sa aton sini nga mga kabumbo. Ang mga bayo sang biktima ginpangsunog sa punerarya. Di ma-performan ka mo bala sang scientific forensic investigation? How come nga ginsunog atong mga bayo? Ang nabilin lang kuno nga bayo ang kay JP Busque. Di dapat wa ito yung pangsunog kay kung mapatigayon ka sang forensic and scientific investigation, kinahanglan mo adto. Just like malasang pagkarakasa sa Special Investigation Task Group to perform sa luminol test sa balay kag sa container van dito sa istansya sa mga Parawinog. Di dapat sikyaron pa dito sa aton sini nga mga kabumbo, ang mga blood stains, ang mga inagyan sang bala, kag iban pa nga posible nga makita dito sa forensic and scientific investigation. Tingagin pang sunog tuaw. Now, RD Francisco, sir, yung mga bayo, ano yung Tagalog sa bayo? Yung t-shirt, yung damit, yung mga panapton. Yung mga bayo ng biktima, RD, sinunog nila. Sana mangin kabahin pa yun, RD, ng scientific and forensic investigation. Bakit sinunog yung mga bayo ng biktima, RD? RD, pakitanong kung sino nagsunog or sino nagsugo na sunugin yung mga bayo ng biktima, RD? At ito pa, RD, bakit parang nagmamadali, RD Francisco, sir, General, bakit nagdadali? Bakit ang nagmamadali yung istansya PNP sa paghimos ng sasakyan sa crime scene? Bakit gagamitin ba yun nila yung sasakyan na bibili ng ice water? Ice water? Yung mga katanungan, RD, na di ba sana sinik up yun ng mabuti? Sa aton sini nga mga kabumbo? Ano pang ining mga natukiban sang bumburadyo? Ang balsang kilala ta sinya. Ako nagapati kuno nga way to bayranay na tabo. Kay withdrawon pa lang tani nila tong kwarta kay chiki kuno mo. Di paano pa sila kag sa pagpangsikyar sa mga account sang biktima sa lone survivor. Way sa may naka-incas kuno sila. Sa aton sini mga kabumbo, amo nang mga informasyon nga nabaton naton. Way kuno sa may naka-incas sa ila. That is why sa may bayranay sini iya nga natabo. Sa aton sini mga kabumbo, ang bagay isang kilala ko si paano pa sila maka-incas mubot sa mga naguluray adron sanda. Emo sina sa aton sini matag palamati. Ano abi kay do nawili sila yang i-prove ang kahilwayan sang lone survivor. In fairness man sa kay Mr. Jebron Paruinog kag sa iya sining pamilya. Sa aton sining mga kabumbo, no? Ti kun may full cooperation man sa bla, ti plastarya tanan Kag kun may full cooperation man siya or nagakooperar gid siya, ti paano say subject yang kaugalingon niya nga maistorya sang National Bureau of Investigation. Sa aton sini nga mga kabumbo, pero as per information sa aton sini nga mga kabumbo daw indikit ko daw indikit pagpanugutan sa legal counsel sang lone survivor / person of interest nga makaistorya ang National Bureau of Investigation investigators sa kay Mr. Jebron Paruinog. Munang mga impormasyon nga nabaton naton sina dire. Pero di bla kagapon ang bako maka-schedule si Attorney Hector Chudosio nga magpagkingistorya sa NBI. So, i-check naton ina later on sa aton sini nga mga kabombo kung bala
natigayon gid man ining pag-inistoryanay nila. Kag kung ano naging man bala ang plastada sila diri Banwa. Kag balik-balikan taman ang linya later on ni Police Brigadier General Leo Francisco. Sa aton sini nga mga kabumbo. Muna, ning musagad sang hambal sina dira nga wala sang balasihan. Yang iban sina diri ga patarasak lang sang pagwa sang statement. Tapos do pag-adasong adlaw bawion naman. Idol ya guro ni si President Duterte mo, no? Sa mga temprano pang termino ni former President Rodrigo Duterte bla. No? Lain ang pahayag sa tungang gabi pagkaaga ba sus Maria kagusip gakala nga do inukay nga pala ang mga cabinet sekretarya para magdepinsa. Nga lain to yang nanamin sang aton sini nga presidente. Damos na bla sa aton sini mga kabumbo. Anyway, padayon naton nga pagtutukan ining nasambit sini karon iyang kaso. Sa aton sini nga mga kabumbo ining estansya massacre. Una ko sa isa TJ, nagbisita na si Arde, kag nagpangusisa na. Di ko may brubidlod yung mga kamuda, pang tudlo yun ang kusuma sa kopdanan, yun ang may brubidlod, para nga ma-overhaul ta ng isa TJ, para nga tadlong ang dalagan, kag masatisfy man ang regional director tao. Kalaw ay nagkaroon niya nga malakip sa karir niya nga 2 times sa Cavalier Awardee kay mo, ang natabo sa imo siniya nga pagpungko bilang regional director, way nasulbar kaso. Oras on minuto na kaligad sa tak ng alas 2. Lang nagkikita sa aton sininga tiyempo iban ng mga balita kaga impormasyon bantayan sa iban sinimanusin Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program ko pa naman sa kay Tita Regine. Ni si Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sang manaynayang hapon may God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bombo! Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta.
Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online o kung pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas ang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapataas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living.
Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab. Sa tanan mga kabombo, oras na para sa kahapon lamang program. This is Tita Regine, Thursday edition. Sa sininga pala tuntunan, kamusta ka mo dira? I hope nga everything is just, or everyone is just doing good and everything is the great para sa aton tanan-tanan. Sige, plus star na naman kita para sa sininga hapon. How many days to go before Christmas? There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 80 dias na lang, Christmas na. Excited si Bunso. May mga nakita na ko nga mga Christmas gifts. Ang iba nag-canvas pa lang. Sige may matabugid, no? Christmas giving. Well, anyway, good afternoon again sa inyo, sa ating mga KLP lovers. Ari na naman kita. And we're going to bring you mga makalilingaw ng mga kasaysayan, hindi lang makalilingaw, kundi mga napunan sa mga manami, gid nga mga inspirasyon, makuhaan leksyon, mga giya, sa aton nga kabuhi, mga motivations. Wow, maka-empower also sa aton. So that's what we do here sa KLP. Gani ka mo mandira paligid nga mag-share man sa inyong mga istorya, i-email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man isulat and ipadala sa gilayon. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ready na kita! This is Tita Regine and I'd like you to listen to this song as I welcome you all. From the Bombo Music Festival, nagikan sa kay Mr. Albert Acolado. I Need Your Love. Mayong hapon! I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love will always meant to be. Oh,
given me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deeper than forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deeper than forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Well, who doesn't need love? No one. We all do. Tanan kita. Luyag naton. Kung may ginagapalangga sa aton, kagluyag man naton, kung may ginapalangga kita. Let me just remind si Grateful Subang, sir, I hope nga naka-tune in ikaw, Subong. May gin-email ako sa imo, sir, because I realized wala gali ikaw sa contact number nga ginbilin sa aton, but you have your email ad. So, magin-email ako sa imo, sir, regarding sa preparation naton sa pag-interview sa imo this coming Saturday bilang aton nga winner last week. So, sir, palihog lang ko, ha? I just hope nga mabasa mo ang gin-email ko sa imo and you can send me, no? Mariplayan mo ako and you can send me ang mga info nga ginapangayo ko. Sir, salamat kita. Grateful Subang, ang aton nga winner last week. 14 minutos na mga kabombo, nakaligid sa 2:00 sa hapon. Sa liwat, si Tita Regine ang inyong kaupod. And of course, this is KLP. First letter natin for today, nagikan sa kay student mom of Lambunao. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa imo, kag sa tanan nga nagapamati sa wonderful mong programa, ang kahapon lamang. Kanami magstay sa phone. Kanami isang dupoy-dupoy sang hangin. Mabugnaw, bisan tungang udto na. Amo siguro kay nagatariti subong kag magasagalom ang tiyempo. Do nagapadulong nagidman kita sa Christmas season. Christmas is in the air. Gina-imagine ko ang smell of Christmas. A hint of pine says Christmas. Amuman ang ginsanlad na chestnuts. And it's time again for gift giving. Yes, giving without expecting nothing in return. So nagascan ako sa photo album sa akong nga balkonahe. Nakadiscover ako sa isa ka treasure. A handmade Christmas card on repurposed cardstock. Isa ka simpleng watercolor strokes nga nagapakita sa isa ka scene of wintry, snowy hills nga may mga evergreen trees. Sa tunga sini, sa bottom, formed by red-faired holly, was those hand-printed message. I love you, Lola Mom. Merry Christmas. The artist was my apo, si Nathaniel, the son of my agot. As I admired his artistic handwork, I realized he is my teenage apo now. Binatilyo na siya, and I wonder if he still remembered that one Christmas day, he gave me this card. I was so touched by his gesture, Tita Regine.
Bare months na gid man kita, Tita Regine. Nagapula-pula na ang mga bunga sang rambutan sa garden. Uy, may rambutan tree sila. Katahom lang tawon ang pungpong sa mga bunga sini. Kapin pa, nagahapon sa iya mga sanga ang madamo nga hummingbirds. Nagtanom abi ako sa garden, Tita Regine, sang isa kasahi isang ornamental shrub nga gabulak sang madamo kay ginasip-sip sang hummingbirds ang nektar sini. Sa nagligad nga tuig, kadamo sang iya bunga sang rambutan. Hindi kami kasasa, gani ginduhulan ko sang pila ka pungpong ang akon kapitbahay. Nalipay gid ang mga kabataan kay dalag ko kagkatamis ang rambutan. Happy gid ako, Tita Regine, in that single act of sharing that I had. As I write this letter, I prayed that may I find more ways in sharing God's bounty. Tita, nadumduman ko pa sang sina nga dito pa ako sa Manila. Member ako sa isa ka grupo sang kababaihan association, ang Young Christian Worker. Isa ito nga grupo nga nagabulig sa mga young workers nga kababaihan. Nagakonduct kami sa mga holy retreats kon Semana Santa, kag naga-Bible study sa mga children sa amon nga parish. Ginapamensar kami sang Belgian sisters sang St. Teresa's College sa Manila, kag may mga social workers nga naga-guide kag naga-manage sa amon. Madamo kami nga members nga kalabanan mga working youth. Kung madali na lang ang Paskwa, nag-avail kami sa letter of solicitation signed by Manila Archbishop kag nag-solicit kami sang goods or cash sa madamo nga business establishments or mga shopping centers. Tama, pakaalwan sa ito ang mga business establishments sa paghatag sang gifts in cash man or in kind, kalabanan mga stuffed toys ang ginahatag nanda sa amon. Pagkatapos, ginahatag naman namon ang mga nasolicit nga gifts sa mga indigent children sa amon nga barangay. Nag-hold kami sa Christmas program. Tita, may mga kaupdanan ako nga mga masuob ko nga abyan, si Nati kag Pilar. Members kami sa isa ka dance group, kay ang trainer namon, isa ka PE teacher sa St. Teresa's College. Every Wednesday afternoon ang amon practice, kundiin ginatudluan kami sang folk dance like itik-itik dance, tinikling, binasuan, pandango sa ilaw, kag iban pa. Sa amon program, ginapresent kid namon ang amuni nga mga dances. Kalabanan sa basketball court namon ini ginahold. May mga lights man kag sound system kami. Invited man ang amon mga families kag ang mga sisters. Kalantaw man ng amon mga families and friends. Tama kasadya, Tita Regine, kay nalipay gid ang mga kabataan kay ginikana nanda kay may gifts na sanda. These are the bygone days ko, Tita, nga hindi ko gid malipatan, hasta subong. Once, nag-meet pa kami ni Pilar sa Manila, but that was long ago na. Subong, wala na ako sang contact sa ila. Tita Regine, each person is a unique expression of God's loving design. Kada isa sa aton has a special gift which we can use to serve others. God sometimes chooses to bring a variety of people together into a unified whole to find means to bring kindness to others. I always thank God for the unique way that He has gifted me, and may He help me to use my gifts faithfully to serve Him and others. Sangga-teach pa ako, Tita Regine. May co-teacher ako. She's one of my best friends, si Alice. Bisan hindi Christmas o bisan wala sang okasyon, palagi siyang may gift sa akon. May little farm sanda, kag masani may mga present siya sa akon, halin sa farm. Saging, mais, kamote, balinghoy, kag iba pang kararuton kag vegetables ang ginadala niya sa balay. Hindi ko gid malipatan ang iyang kindness and generosity. May gift of giving siya, which makes her different from other people. Hindi ko gid malipatan ang iya pagiging thoughtful, kag ginahimo niya ini.
Hindi lang sa akon, kundi sa iba pa namong co-teachers. Nadumduman ko pa, Tita Regine. Nadumduman ko pa, Tita, manog Pasko Sadto, kagdali na lang ang fiesta sang Kalinog. Ako sadto ang chairman sang among school exhibits nga ginbutang sa Kalinog Plaza. Kaya ako sadto ang in charge sa prizes for the exhibits. Gani, upod kaming duha, nag-solicit ang prizes sa amon mga kilala. Ka-generous sa mga taong ginkaduan namon. Nakatipon kami sang enough prizes like wall clocks, set of cleaning materials, mga garden tools, kagiban pa. Gani, very thankful kami sa mga taga-Kalinog who have big hearts. Without their generosity, hindi mangin successful ang celebration. Sa higad gali isang amon nga exhibit booth sadto, may isa ka gamay nga booth man, gabaligya sang fruit seedlings. Ang mag-asawa, ang gabaligya, upod ang duha ka gagmay nga kabataan nanda, babae kag lalaki. Bangod hindi man tama ka bakal ang ilang nga seedlings, gamantiner lang sila tinapay. Gani, gindamo namon ni Alice ang balon namong kanon kag sudan sa panyaga kag panyapon. Agud ma-share namon sa ila. Nakita gid namon na daw gutom gid ang kabataan. Sa aga, ginaduhula namon sila sang saging o kararuton agud tanukon kag ipamahaw. Kung nagapamunyag sang seedlings ang bana sa gabi, ginasakop niya bunyag ang ginabaligya kong mga dish gardens kag iba pang mga plants sa among nga booth. Pagkatapos ng fiesta, kag mabulagay na kami, nasubuan ang mag-asawa hasta kabataan nanda. Grabe ila pasalamat sa amo ni Alice. Kita ay lang kita sa dason fiesta, siling ko. Happy kami ni Alice kay nakahimo kami sang simple kindness. Siling namon sa isa kag isa. Ang exhibit gid ang nangindalan, agud matouch namon ang other people's lives. Pray lang namon kay God to make us aware of opportunities to be generous and kind. Tita Regine, happy and thankful ako kay nagdako ako nga kind and generous ang akong mga kabataan. Makita ko ini hasta subong, bisan gabulagay na kami kag malayo sa isa kag isa. They still find time to be thoughtful to each other, especially during Christmas, birthdays, and other occasions. Wala gid sila malipat nga dumdumon, i-greet, kag hatagan gifts ang isa kag isa sa ila. Bisan gani wala okasyon, ginahimo nila ini. Si Poy, kag ang iya wife, bago lang nakapadala sa akon, sang isa ka bag, kag 5 ka duster. Nakapadavaw abi ang wife ni Poy for a seminar, kag didto niya ako ginbaklan. Ang bata ko naman nga nurse sa Texas, nagapadala sang balikbayan box every now and then, containing gifts and goods for everybody. Napadala na gani niya ako ng certain amount for my birthday. Si Rose Amuman, gaulhot lang diri sa Lambunaw to bring something for us. Ang kamagulangan, si Weng, kung makapamasyal, di may mga prutas nga bitbit kag tanom, or kung makapamasyal di, may mga prutas nga bitbit kag tanom para sa akon. Wala na ako sang maas pa kay Lord, Tita Regine. I am blessed. And I am very thankful for this. I also firmly believe that doing a deed of simple kindness to others, even if we may not see its end, will reach like widening ripples down along eternity. Well, hasta na lang diri ang akong sulat, pero sure ako na may mga nagadason pa, Tita Regine. Good afternoon to all your listeners and of course to you. Bye for now and God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunaw.
simple act of kindness. Well, as of this time, ang aton nga oras, 27 minutos, makaligad ang alas 2 sa hapon. So far, what good have you done for today? Doon ka namin man mag-reflect, no? Before the day ends, or middle of the day, or maybe noontime, natapos lang imo nga aga. What have you done to make other people happy? What have you shared to those who need maybe an ear to listen sa ilang mga problema? Maybe somebody nga kinahanglan niya sang comfort from someone else. Maybe a smile to somebody who is so lonely. Well, actually, there are so many simple gestures or acts of kindness nga pwede naton mahimo every day of our lives. It's just that sometimes daw baliwala lang naton, ginapabayaan lang naton, because we would often say, busy ako, kag damo ubra ko, damo talapuson ko. But you know what? Ang ina nga mga butang, no? That eats up. Kag that stops us, no? From enjoying that little joys nga pwede ginaton nga ma-enjoy every day sa aton nga pagpangabuhi. For all we know, no? Within our family, sa aton mismo nga sulod sang panimalay, somebody is feeling so low. Na-notice bala naton ina? Did we do something to lift that person up? You know kanami, no? So gin-share diri sa aton subong ni student ma'am of Lambunaw, the act of sharing, the act of kindness that would always remind us nga we are so blessed in so many ways, and we can also be a blessing sa iban nga mga tao. You are right. Each one of us has a gift nga ginhatag sa aton. And hindi bala, for all those gifts nga ginhatag sa imo, why not be a gift also to others? So share. It could be a simple smile, or bisan nag-good morning ka lang sa imo nga neighbors, or sa imo nga kakilala, or nag-smile ka lang, no? Even sa hindi mo pa kilala, or maybe may nakadungan ikaw sa imo nga pagsakay sa jeep, sa imo pag-commute, kag naunahan mo siya sa pagsakop, sa pagplete. Those are just very simple things. But you know, all great things start from something simple. Kag kanami man, no, at the end of the day, as we live, before kita nga magtulog sa gabi, reviewon naton ano ang napanghimo naton for the day nga naghatag sang simple joy sa aton, or naghatag sa aton sang opportunity to be kind to others. And at the same time, ano man, no, ang na-share naton, no matter how simple. Bisa nagduhol ka lang da dulce, hindi bala, sa imo nga coworker, or nag-share ka lang sa imo nga sudan, kanami na, hindi ba? That would be a great start, no? For a more beautiful relationship, kag mas deeper nga pagkilalahay. So, ang reminder sa aton ni student ma'am sang Lambunaw, kanami gid, no? Those simple acts of kindness every day. And the gifts that you have, the blessings that you have received, kanami man nga pay it forward. Hatagi man ang ibang nga mga tao. Kag sila man, no, just like siling mo, it's gonna be a ripple nga magapadayon. Kag nagaumpisa sa isa ka tawo, nagakadto sa sunod-sunod, no? And then, why lang kita kabalo. Just like passing the salt. Sa isa ka short story nga akon nga nabasa. They are all strangers, samtang nga nagahulat sila sa train, nga ilang sakyan, may little restaurant. And so they don't know each other, but then somebody, nagkakaon sila, somebody started to pass the salt. And it started it all also. May little conversation, again start, and after that,
Daway lang nila na batyagano, nagakinasadya nagali sila, nagainistoryahan ay nagali sila, as in nagkinilalahay nagali sila. And it all started by passing the salt that someone did. Kaginhimo man sang iban, kay may itlog sila nga ginakaon. So kanami, no, kita man sa aton community, especially, we can always start it sa aton nga panimalay. Maybe our children need sang aton nga attention, they need to be comforted, they need to be lifted up. So let us do that simple act of kindness every day of our life. The day has not yet ended. 32 minutos pa lang, makaligad ang 2:00 sa hapon. We still have so much time to do our own little acts of kindness for the day. Student mom, thank you so much, Gid. You are very blessed with your children. I know nga ang ina nga gintanong mo sa ila, ang pagiging thoughtful, ang pagiging generous, ang always remembering other people, kag ang ila nga desire to give something sa ilang mga siblings, sa inyong mga family members, and even sa iba nga mga tao, no? That would go down through generations. Ginumpisahan, halin sa inyo, now they are doing it, and I'm sure ang ilang mga kabataan, kag ang mga kaapuhan, and ang mga later nga generation would also do that, no? Kanami. And well, thank you so much, Gid, for such a very beautiful and very inspiring istorya nga gin-share mo diri sa amon, nga nakahatagid sa amon. Sang little something, no? To always think about, and little something that you can also do sa amon nga pagpangabuhi. So, mga kabombo, mga KLP lovers, let us not forget, let us also do acts of kindness. No matter how little, every day, no? Little by little, every day, we can do it. Salamat again, Student Mom of Lambunaw. God bless you. 2:34 ang atong oras. Magapanubalik ang KLP. Pagkatapos lang gid, sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-an, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Suno kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense burst sang antioxidant sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate sang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon.
Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagana. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigo, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini. Ali sang Gimaras, my ever dearest, Tita Regine. Una sa tanan, maayong hapon sa tanan-tanan nga mga staff sa Bombo Radio DYFM. Ilibinigid sa imo Tita Regine. Tita, napilitan man ako nga magpadala sa akong kasaysayan nga hindi ko gid malipatan. Tungod tita, adlaw-adlaw gid ako nagapamati sa sini nga programa. Single parent na ako kag may 5 ka bilog nga kabataan. Pigado gid kami Tita Reg. Ang amon pangabuhian, panggarab sang humay, pangisda, labay, arya, lambat sa lawod. Maayo man, may kuha o wala. Naagyan ko tita, nag-arya kami sang manghod ko, labay. Ang damo na bala tita, taga nga ang paon niya isda. Sa lawod kami nag-arya, sa alagyan sang barko. Tita puwerte, gid kalawod-lawod. Tinaagyan gid gani kami sang barko tita ginlikawan niya lang kami. Ang pag-arya namon sang labay, bag-ugid lang natapos o nakalampuwas ang bagyo nga Ondoy. Tita, syempre, nagabalod-balod pa ini kay bag-o lang tapos bagyo. Tita Reg, balaan mo, sa Tubungan, Iloilo ako nagapauli. Tinagakadto ako sa Gimaras. Nagbakasyon sa akon mga utod, kag may balay pagid kami, diri sa Gimaras. Tita, samtang nag-aarya kami sang labay nga ginatawag, nagasululukan na kami sang manghud ko. Nagalilingin ang amon ulo, daw hindi na kami makapatapos batak sang amon labay, tita. Magkadto ako sa Gimaras, pigado man ang akon mga utod. Pangisda man lang ang ila pangabuhian. Amo ni tita, nga nagapangisda man ako kung magkadto ako sa ila, kay makahibalo man ako mangisda. Daw hindi makasustener ang pagpangisda sa amon, sa 5 ko kabata, kay kun kaisa, may kuha, kag kun kaisa, wala man. Nagkadto naman ako tita sa Bacolod, kay may utod ako dito. Dito ako nag-estar sa utod ko, bisan paano, ginasweldohan Manila ako. Pero naga-sideline pagid ako sa luto-luto nga mga kanon, sudan, kag kung ano pa, nga kinahanglanon sa mga tao. Abaw, Tita Reg, samtang nagalaga ako sang monggo, para buwas, naliswahan gid ang ako na tiil. Grabe gid ang pag-antos ko. Malapad pa abi tita. Grabe, kadugay magpali ang akong pila sa tiil. Ginakulbaan ako, sili ko base may diabetes ako. Kay dugay magpali ang pila sa tiil ko. Maayo lang tita, ginteksan ako sang bata ko sa Tubungan, nga baklan ko cream. Tita, gamay lang nga cream, pero epektibo. Nalipat ako sa ngalan sang cream. Sa kaloy sa mahal nga Ginoo, nagayong ako nga pilas. Tita Reg, naghihinampot naman ang election May 9, 2022. Inilang nga year, tita. Nagpauli naman ako diri sa Gimaras, kay diri ako na-register para nga magboto. Ay, Diyos ko. Ano naman nga swerte ang akon, na kuryente naman ako sang May 12, 2022. Nakatapos lang ako boto, tani manugbalik na ako sa Bacolod, sa magulang ko. Ang kuryente, tita, nagalapta, tiginhimos ko, wala ako makahibalo, nga nasaksak gali sa saksakan. Tigin pulon-pulon ko gitita. Siguro, may gisi o kung may open wire. Sus, nagpilit gid ako sa kuryente. Aga pa tita, ako lang isa sa balay namon, kay nangisda ang subang ko nga bata.
Maayo lang, nakasinggit pa ako. Lord, buligi gid ako. Hindi gid ako karon maabutan sang bata ko. Patay na ako. Kag bisan si nanay nga patay na siya, Tita Reg, gintawag ko pa siling ko nanay, buligi gid ako nay. Kag nagkalad tuman ang makatupad ko sa akon, kay nagasinggit ako, tabang, na kuryente ako. Malayo man gawa, tita, ang balay sa mga utod ko sa akon. Ang pakaisa ko ang nag-off sang main switch. Sa sobra ya kadali, tinindakan niya ang puwerta sang kwarto. Kay ang main switch didto sa sulod kwarto, tita. Maayo lang gani, kay daw nubo lang gawa ang voltahe sang kuryente. Kung mataas siguro ang voltahe, kag wala mahingagaw na napatay gid ako, tita. Tita Reg, may pilas gid ang akon kamot. Kag ang nagkapot sa akon nga doktor amo ini siya, kag nagapasalamat gid ako sa iya, tita. Bahaw, tita, nakahambal ako. Ano man nga swerte ang akon man, halin sa Bacolod napaso man ako. Pag-abot diri sa Guimaras, na kuryente naman ako. Tita, do ikaduha ako na ini nga kabuhi. Nakahambal ako, tita. Nga do mahikog na lang ako para hindi na maperwisyuhan ang mga tawo o kon mga utod ko nga nagabulig sa akon. Pero ginalaygayan ako sang akon pakaisa kag kamanghura namon. Hindi ka maghimo sina kay sala mo ina sa mahal nga Ginoo. Hambal nila maayo gani nga ginhatagan ka pa sa ikaduha nga kabuhi. Naghambal sila, tita. Why kami ginatak-an sa pagbulig sa imo Titita, hasta dili na lang diri ha, basi nakapoy ka na sa pagbasa sa malawig ko nga sulat. Pasensya gid sa akon agi, kay daw nagasakit pang akon kamot magsulat. Tita, nadugayan gid ako diri sa Guimaras. Sa October 12, malima na ako kabulan. Manugbalik naman ako sa Bacolod. So tita, madamo gid salamat and more power to your program, ang KLP. God bless you. Senior citizen na ako, 65 years old, this coming November 27. Ang ginasaligan ko na lang ang akon nga social pension nga halin sa DSWD. So thank you, gid tita. Ang matinahuron, Inday Sally, sang Guimaras. Man ang Inday Sally, habang buhay, may pag-asa. Kaga nga utdon mo ang imong nga kabuhi, o kakabalo ang imong mga kabataan, ikaw na lang ilang ginasaligan, hindi bala? Di kung madula ka, papaano na lang sila? So, dapat magpakabakod ikaw. Nadawa bala kung ano ang pagprotekta sa imo sang Ginoo, pila ka mga aksidente, pila ka mga disgrasya ang imo nga naagyan, but yet, nakasurvive ikaw, nakalampuas ikaw, kung nagapasalig ang imong mga kauturan, hindi ka nila pagbabayaan. So gani ikaw, dapat pabakuron mo man ang imong kaugalingon, believe in yourself, and have faith nga ang mga kabudlay, ang mga kapigaduhon, ang tanan nga ini magalipas na naya, kag kita mo man, wala ka man nagapabaya, kag nagakadalalag ko man ang mga kabataan. So, little by little, no? Hindi mo lang ginapabotsagan, ay, nakalampuas gali ikaw. Kag-ara na, no? So, don't stress yourself. Enjoy the day and enjoy your children. And most of all, love yourself. Okay? So, salamat, gid, sa gin-share mo diri sa aton. May 15 minutos kita nga nabilin bago mag-abot ang tak ng alas 3 sa hapon. Diretsohan ta ato nga third story nagikan kay Deo sang Putotan. My dearest Tita Regine. Mayong hapon sa imo, Inday Regine, sa tanan nga katapos ang Bombo Radyo, kag syempre sa kaangay ko nga mga KLP lovers. Samtang nakikinig ako sa favorite station program, gusto ko lang i-share sa inyo ang memories nga na-experience ko sa kabuhi, nga ginkabig kong isang bangungot, nga ginlubong sa limot. I hope sa mga listeners, makarelated kayo sa story ko. Inday Regine, here I am again, sharing my story
So nag-work ako bilang isang yaya sa tatlong mga kids nga nagaedad. 7 years old ang eldest, 4 years old naman ang second, boy, and 1 year old ang youngest. Ayos lang naman ang lahat, kay dalawa kami nga kabulig sa sulod sang balay. Almost 2 years na kami nga kabulig sa balay. Nag-work sa abroad ang amo namon somewhere in Saudi Arabia. Ang masubo, kay nasa 3rd year college na ako, sa mag-decide ang kaupod ko sa balay nga mapauli siya sa Iloilo City. Wala na nagpangita ang ama namon sang mabulos sa iya. Sa baylo, ang iya sister-in-law consider nga amo ang kaupod ko. Ang problema, kay may something sa pag-iisip. So, pwede mo lang siya nga suguon, nga maninyo sang balay, kag hindi man kabalo magluto, kag manglaba. Opening sang klase. May eskwela na ang youngest, kay 4 years old, nasa kinder 1. Mga around 7 sa aga, madulong ako sang duwa ka mga bata sa school, kay 8 a.m. to 4 p.m. ang klase nila. Ginalakat man lang pakadto sa school. Pag-abot sa balay, manglaba ako, pagkatapos pakaunon ko naman ang youngest, kay 10 a.m. to 11 a.m. ang iyang klase. Wala na ako nagapauli sa balay. Ginahulat ko na lang kaupod ang mga yaya sa waiting place. Almost 3 weeks ang dulong ko sa iya. Gintry ko magpauli, kiti 1 hour pa man. Before ako maglakat, ginsilip ko siya sa room, nagapong ko siya sa chair. So kampante ang akong lakat, nagadali-dali gid ako kay may talapuson ako nga trabaho. May nabatian ako nga nagahibi, mahinay lang. Wala ko gin-mind. Sa ngulihi, nakabalikid ako sa akon nga likod. Ay abaw inday. Ang alaga ako gali ang nagangoy-ngoy sang hibi. Nga nagasunod sa akon nga likod, kag bit-bit niya ang iya nga bag, kag ang iya nga balon. Tapos malapit na siya sa gate, palabas na sa school. Ay sus. Nagbalik naman kami sa room niya. Sa ngulihi, ginahulat ko gid nga buhi na nila. Kay nahadlukan ako, basi nga magwa sa room, kag hindi madiparahan sang teacher, kag magdiretso pa uli kung hindi niya ako makita. Inday kung may exam ako, ginadala ko na lang ang reviewer sa school. Samtang nga nagahulat, kay sayang man ang oras. Hambal sa mga kilala ko nga mga parents, maswerte ko no ako kay ginagastuhan ako sa pag-eskwela sang akon ama kag amo. Ay, nagayuhom na lang ako kag nga magtalikod. Kung pwede lang nga mag-share kung paano kabudlay ang akon nga kahimtangan. Kung ano kabudlay. Inday 3 p.m. pa lang, gina-prepare ko na ang lulutuon ko nga sudan sa gabi. Kinahanglan before 5 p.m. tapos na nga magkaon ang 3 ka bata. Pagkatapos kaon sang youngest, paliguan ko kay malakat na ako sa school. Kag around 5 p.m. Ang 2 ka bata, way man problema, kay kabalo na sila, magtinlo sang ilang kaugalingon. Gusto sang ama ko, pag abot sa balay, nakakaon kag nakapaligo na ang 3 ka mga bata niya. Abi mo Inday Regine, mga around 10 p.m. ang abot ko sa balay halin sa school, way pa sila nagkatulog. Ginahulat nila ako, kay hulid ko sila nga 3 sa tululugan. Sa masami, nag-aaway ang eldest kag pangalawa kay gusto nila sa kilid ko gid magtulog. Hindi man pwede, kay 3 sila. Inday naka-experience ako, nagindala sa school ang akon nga alaga. Kay may special class ako, 3 p.m. Aba, nakabugtaw siya, sige hibi, kag nagaligid sa salong. Ay, naluoy man ako, kinupod ko siya sa school. Pero ginistorya ko anay, nga mag-behave lang sa pulungkuan, kag hindi magsinabad, kay mangakig ang teacher. Naintindihan niya man. Pagsulod ko sa room, naglisensya dayon ako sa teacher nga kung pwede, mapasugtan niya, kay kung hindi, ma-absent na lang ako sa special class. Tiabi mo Inday, pagbalikid ko sa likuran, ang alaga ko nagadede sang balon niya nga milk. Siguro nakabatsyag sang gutom. Imagine, 1 hour siya nga nagapungko. May ara pagid nga natabo. PE naman ang subject ko. Timahampang kami volleyball sa playground 3 p.m. Abaw, hindi naman magpabilin sa balay ang alaga ko.
Ginupod ko naman, same routine. Nagapungko lang siya, basta may balon lang nga milk, water, kag biscuits. Nawili ako volleyball. Pagtanaw ko sa iplungkuan, way nang alaga ko. Tingala ako, nagakinadlaw ang mga classmates ko, kay nakita nila alaga ko, nagadalagan, kay nagalagas mantanas ang bola. Maayo na lang mga mabuot man, kag understanding ang teacher namon, kag ang mga classmates ko. In the Regine, balikan ko ang story nga i-share ko sa inyo. Nagbakasyon ang amo ko halin sa Saudi Arabia. Nagsugat sa airport ang mga bata, kaupod ang mama nila. Masobra pa lang 1 week na nagbakasyon ng amo ko, may nanotisyahan ako. Permi siya nagatulok sa akon. Kag permi nga makitaan ko gid ini. Pero wala man ako sang pakialam kay ti busy ako sa akon nga mga ulubraon sa sulod sang balay. Inday gusto sang ama ko, kaupod nila ako nga magkaon sa lunch and dinner. Ang breakfast, gina-prepare ko lang sa table. Sila na ang bahala. One time, nag-lunch kami, may nabatyagan ako nga tiil nga nagapatong sa akon nga paa. Ti alangan naman, paas ang alaga ko kay kadako. Ti nakiramdam ako sandali, hambal ko, do iba na nihaw. Gulpi ako nga nagtindog. Siguro duwala ka kutsara ang ginkaon ko. Hambal sang ama ko, tapos ka na? Sabat ko, busog na ko. For the second time, ginliwat niya naman. Pasimple lang ako. Huwag ko balagin sipa ang tiil niya. Nakibot. Huwag siguro magunahuna nga himuon ko ato. Hindi man makita, kay ti sa idalom sang lamesa, malaba ang tablecloth. Ay walang kamalay-malay ang ama ko. Hindi man siya makapalapit sa akon. Kay permi lang nagatabid ang youngest niya nga bata. Tubtub nga matapos na ang bakasyon, kag nagbalik na siya sa Saudi Arabia. December, naka-receive ako sa Christmas card sa mailbox. Pag-open ko, abaw inday, sa iya naghalin, sa amo ko. May love note pa, kag sa ending sang letter, love, kag nakasulat ang complete name niya. Pagkatapos ko mabasa, gingisik, ginsunog ko dayon ang Christmas card. Abi ko, why na sang masunod pa nga letter? Sus, may follow-up pagali. Nag-propose siya sa akon. Palangga ko nun niya ako. Tapos, gina-offera niya ako sang money. Hambalon ko lang kuno kung pila ang kinahanglan ko. Kay padalhan niya ako. Kag sa school lang ang address para hindi ko mabalaan sang iya nga asawa. Ang wala huya, makapal talaga ang mukha. Mga 4 letters gid ang na-receive ko. Tanan, gingisi ko kag ginsunog ko ang mga letters niya. Never gid ginagsugid ako sa akon ama. Basi mag-away sila. Tapos walang ebidensya. Kay ginsunog ko tanan nga mga letters na ginpadala sa akon. In the Regine, tubtub nga nag-abot ang time. Nagpauli na siya halin sa Saudi for good. Wala na mag-renew sang contract. Waay gid ako nagahatag kumpiyansa sa iya. Maayo lang kay wala nagahalin ang youngest niyang anak, permi lang sa kilid ko. Isa ka adlaw, naghambal ang ama ko. Mapauli ko na siya sa Iloilo City for some important matters na kinahanglan niya nga hitsuhon sang family. Ti 1 week lang ko na siya, so wala niya ginupod ang iya nga bana. Inday second day nga wala ang ama ko, nagabukas gid ako sa refrigerator kay maluto ako sang panyaga. Waay ko na batyagan nga nagpalapit siya sa akon. Hambal niya, magpasugot na kuno ako nga ihatag ang ginapangayo niya. Tindihan mo na no? Kay palangga gid kuno niya ako. Tapos ginhambal pa niya. No, hindi na ako no virgin ang wife niya before sila magpakasal. Tihamak mo ina kung ano ka bastos nga dapat confidential para lang ina sa mag-asawa. Ay nagsabat dayon ako, waay ako labot sa kabuhi ninyo nga mag-asawa. Hindi ako babaeng mababa ang lipad, nga abi mo, kaya mo nga tuntuhon. Tapos, nibiyaan ko siya dayon. Mga around 11 p.m.,
Nakabugtaw ang alaga ko kay madede isang milk. Nagbangon ako kay matimpla. Gusto niya malamig. Abaw inday, open ang room niya. Nagahublas o kung wala suot niya damit. Siguro, ginabantayan niya ako nga magwa sa kwarto. Maayo na lang, nagahibi alaga ko, gani, wala na close ang door sa amon nga room. Pagsunod nga gabi, ginbutangan ko chair ang likod sang door namon. Gibutangan ko sang botelya nga may tubig, kagdala ko na ang milk sang alaga ko sa room. Nag-ask ang eldest, bakit daw may chair sa likod sang door? Tapos may bote pa sang water. Sabat ko, nagainom ako sang tubig sa gabi, kag tamad na ako nga magwa. Ina Regine, isa kaaga, early ako nag-prepare sang breakfast, kay madamo ako sang lalaban. Waay ko na batyagan. Nakapalapit ang amo ko sa akong nga likod. Kagulpi niya lang ako ang ginhakos ang hugot. Ginkaptan niya ang duwa ko kakamot. Hindi ako makahulag. Ilabi pagid, no? Kaya gamay lang ako, kag maniwang ako, wala akong lakas para lumaban. So ginpiyang ko akong mata kag nagpray, saling ko, Lord, please, huwag mo akong pabayaan na mapahamak sa demonyong ito. Abi mo, Inday, gulpi ako nga naghambal, siling ko, buyan mo ako, ay kung hindi, masinggit ako sang todo-todo. Buyi ako. Siling ko pagid, bago mo makuha ang gusto mo sa akon, hindi mo na ako makpuslan. Bangod ma-suicide ako, ora mismo. Di siguro, Inday, nahadlukan siya. Hinay-hinay niya ako nga ginbuyan. Pagtulo ko sa iya, ay abaw naka-brief lang gali siya. Kag duro-diretso nga nagsulod sa kwarto. Grabe ang kulba ko. Nagakurog ang mga tuhod ko. Daw malipong ako. Di kong nagtagumpay siya sa masamang balak. Tutudon ko gidya. Mapakamatay gid ko ya. Pagka next day, nagabot ang ama ko halin sa Iloilo City. Nag-a-avoid na ako, no? Basta ang ginahimo ko na lang, ginatungdan ko na lang ang obligasyon ko sa sulod sang balay. Gusto ko gid manugid sa ama ko sa ginhimo niya, pero nadlukan ako. Waay man ako sa masugiran or mapangayuan sang advice. Nagpray ako, Lord, thank you so much. Wala mo gid ako ginpabayan sa oras na kinahanglan ko ikaw. Inday, abi mo, first impression mo sa iya, mabuot, isang tanong, isang sagot lang, kag kun may kinahanglan, sa ama ako naghahambal. Pero deep inside, isang manyakis at demonyo ang ugali isang amo ko. Almost 11 years ako nagserbisyo sa pamilya nila. Waay gid ako mag-attempt nga isugid sa ama ko ang ginhimo sang husband niya sa akon. Para wala na sang gamo. Ginsekreto ko na lang. Kagpilit nga ginkalimtan ang malaswang karanasan dulot sang manyakis at demonyong amo ko. Tubtub nga nagabot ang tiyempo nga nag-migrate na sila nga magpamilya sa Seattle, Washington. After a month, nag-call ang ama ko nga nag-send siya money sa akon, 10K. Nag-talk kami nga hindi na siya mag-worry ang balko. Kami stable job na ako, kag nagpa-thank you ako sa tanan nga mga kabutihan niya sa akon. Indagin sikreto ko ini for almost 42 years. Tapos, dirigali sa KLP, ma-open ang memories nga ginlubong ko sa limot. Hanggang dito na lang ang napakahaba kong story. Pasensya gidinday na kapoy ikaw. Basang-basa, tani, na-inspire man ang mga listeners ng kahapon lamang program. Inday, nagahiyuhom gid ako kung madumduman ang hambal ni Dr. B. Sang ma-admit ako sa hospital, hambal niya, alam mo ba kung anong meaning ng name mo, Deo? Sagot ko, hindi, Dok. Katahom, the goddess. Life is full of surprises. When your day is wonderful, cherish it. When it becomes difficult, stay strong. There are no guarantees on how many days you have left, so be grateful for each other and every one of them. Thank you so much for reading my letter. Stay safe, good health, and more power. God bless. Your avid listener, Deo Sangpototan.
Well, Deo, buti na lang may presence of mind ka and you put up a brave front, no, sa iya. Tunto, no? Hindi lang ka isa, kundi ka pila ka beses nga nag-attempt gid siya. Mayo na lang kay ti. Waya man kasi lingagin shock, no? As in, mataas man ang imong nga dungan. Well, as to your decision, nga hindi manugid sa imong nga ama, that is your decision. Pero dumayo man tani, no? Mananugid ka. Parang nga magtagam-tagaman ang imo nga ama. But I'm sure ang imo lang gid is siguro you don't want to rock the boat. Hindi ka naluyag nga basi maginamo pa sila or ano pa ang dangtan sa ilang nga relasyon. So let's just hope and pray, no? Ngati ikaw na lang ang first and the last na ginimuan niya sa amo sila. Let's hope. Di what if may ara pagili nga iban. Well, sometimes kabudlay man mag-decide, no? Na bala nga, will I do it? Will I not do it? But anyway, sige ti salamat gid for trusting this program. KLP, you said 42 years, naging tago-tago mo gid ini nga sekreto, but now you had the courage para nga ipagwa ini. Well, let's hope and pray. Okay gid ang dalagan sa relasyon sa mag-asawa nga ato, kagabay intact as of this time sa gihapon ang ilang nga family. So thank you so much gid sa imo, Deo Sang Putotan, for being such a very brave person. Oras natin mga kabombo, 3 minutes after 3 o'clock. Well, tubtub na lang anay kita diri. We had 3 stories for you sa saning kahapon. So, double bastante man, no? Sige, buwas pa dayon naton ang pagdulong sa inyo sa mga very exciting stories na gina-share diri sa aton nga mga kabombo. Kagamo man dira for your own stories, sa liwat, paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala lang care of sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Maraming salamat sa inyo sa gihapon ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Buwas naman, salamat gid. Good afternoon and God bless.